Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligad sa takna ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Setyembre 9 tuig 2023. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 107 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon, inimwala gani mo ang Kurman, Bombot Siyam, Blanco, Hover, kagkaroon sa madalakuan kag mga nagapanguna nga mga balita. Istoryahan naton kag standby sa mga kabombo naton sa sining paggalawag naton sa mga tagdaog sa aton siniyang week number 7 na market draw kag studio draw winners. Sa week number 7 market draw naton nga ginpatigayon sinigid lamang aga sa may Saraga Public Market. Gindugukan man sang mga tagpalasakop. Lakip na dire ang mga nagpasakop sa Video Kit Challenge. Subong man sa aton siniya nga mga kabombo, mga winners naton nga nakabaton sang 500 pesos ka cash plus 800 pesos nga balor sang gift pack. Sa aton sining studio draw may anom kita ka mga taggadaog. Magadaog sang tag-1,000 ka pesos, tatlo ini silak bilog. Now, para sa consolation prize, third prize 3,000 pesos, second prize 4,000 pesos, kag first prize 5,000 pesos. Sanday sinuayahan ang maswerte nga tagdaog sa aton sining 7th weekly draw. Sa swerte sa malengke ng Bombo Radio at Star FM, bali-baling pa premyo na. May kasyasiyahan pa. Samtang sa dugang pa nga mga impormasyon driman sa aton sining nga pagpangalagad sa mga headlines na karon sa balita diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Istorya nato na mga kabombo ining confidential fund, ang kontrobersyal nga confidential fund karon sa Vice Presidente nga nagalapot mga kabombo sa 600 na milyon. In question na sadto ang confidential fund ni Vice President Sara Duterte. Sang nakaligad sini nga tuig hamakon nimo nakagastos ang pilato 122 milyones pesos. Dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita diri sa aton siniya nga pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Top most or top 1 most wanted person sang Region 6 na dakpan sang kapulisan. Sa piyak nga bahin, presyo sang bugas halin sa ila supplier naganubo na suno pa sa mga retailer. Ini kasunod man sa Executive Order number 39 ni President Bongbong Marcos Jr. nga magpatuman sa price cap o kuna price ceiling para sa regular milled rice kag well milled rice. Sa iban pa matulupang doon nga mga balita, head sa Iloilo City Anti-Smoking Task Force gapangayo sa bulig sa publiko ngay palabot sa ila kung may yaragid man sa mga personnel or kung may personnel sila nga wala nagapati sa pagsulundan. Sa dugang pa nga mga balita, mga kabataan nga involved sa kinagamo sa San Isidro Haro, San Isidro Haro, no, makabig nga children at risk. Suno pa sa kapitan, adtong naglabay ba nga sa lakyan nga konselin may pinulihan tos layak gapon. Sus Maria kagusip po na ano na may klase ning mentalidad karon sa mga pamatanon, no? Mahilig sila sa gamo. Muni madalakuan mga balita, issues kag impormasyon may sentro karon sa aton sininga palatuntunan Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Samtang sa mga kabombo naton, week number 7, now week number 7 na kita gindraw na naton sa may Saraga Public Market kag natapos naman ang aton sininga studio draw, pero hindi kamo magkabalaka
kung wala iya ang inyo siniyang swerte from week number 1 to week number 7, hindi ka mo magkabalaka. Kayang swerte ninyo ang buenas, ang grasya, basi nagahulat sa imo sa palabuton siniya nga grand draw. May isa pa kita kasimana para nga sarang kamo makahulog sang dugang sinininyo nga mga entries. Di mamangkot ikaw, bumbutsa manuna, week number 8. Bumbutsa manuna ang ibutang namon, late entries. Hindi ka mo magbutang, mati, Hindi ka mo magbutang sang week number 8 kay wala nakita sang week number 8. Hindi man ka mo magbutang sang late entries. Klaro kita, ang ibutang ninyo sa inyo siniiya nga mga week number, pili lang kamo sa numero 1 tub 7. Kung magamba kami ti bumbutsam, di buinas kuya sa numero nga 5. Ti kung maghibo ikaw sa imo sini nga entries para iya sa nagahilapit nga grand draw sa masunod sini nga Sabado, Setyembre 16, ang ibutang mo sa imo sini iya nga week number, kung feeling mo yan, batsyagan mo yan nga di buinas ikaw sa numero 5, numero 4, 1, 2, 3, o kung ano man dira nga numero, basta kutob lamang sa numero 7, sa aton sinimat kabombo, amo nang ibutang mo, isa lang ka numero, pili ka lang, humalin numero 1, tubtob numero 7. Mambaga mo mo, ti idol ko gid kag kung gid sini ginatutukan ang bumburadyo. Ti bumburadyo, numero 1 na. 1 dira ang ibutang mo sa imo siniya nga week number. Klaro kita sa aton sini nga mga kabumbo. Pili ka lang, humalin sa numero 1, tubtob numero 7, agod ibutang nimo bilang week number. Kanugo nagkaroon kung butangan mo dira sa nga lain nga numero, no? Kag kung anong ibutang mo dira, madisqualify lamang. So sa liwat sa mga kabumbo naton, sa mga wala nangin mapalaron sa aton sinia market draw, studio draw, hindi gid kamo magkabalaka. Ang mga non-winning entries from week number 1 to week number 7 qualified ina para iya sa aton nga grand draw sa masunod nga Sabado, Setyembre 26 or Setyembre 16 rather, tuig 2023. No? Sa aton sinikaron nga mga kabumbo, ang maghulog umpisa karon sa hapon sang ila sini nga mga entries, ang sarang na inaiya nga mapasakop man sa grand draw. Mga kabumbo kag ka-Star Nation, padayon ang kasya siyahan sa ato nationwide promo nga swerte sa palengke 2023. Dala sa inyo sa Bumbo Radio kag Star FM a total of 6.5 million pesos nationwide ang premyo nga iga panagtag. Madamo na kita sa natagtagan sa mga papremyo halin sa nag-umpisa o kung ginlunsyar ining nasambit iya nga promo. Pero mas madamo pa ang ipanagtag kag mas madamo pa ang mahatagan bangod mas ginpadako kag ginpadamo ang aton prices kada semana. Mas madamo man ang aton papremyo sa grand draw sa palabuton sini nga Sabado, Setyembre 16 tuig 2023. May 13 diri, 13 ka mga electronic scooter o kon e-scooter bilang special prices ang aton ihatag bilang grand draw prices sa 4 ka mga rehiyon: Luzon, Visayas, Mindanao, kag National Capital Region. Magluwas pa ina sa guaranteed prices nga 20,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos, kag 5 katag 2,000 ka pesos bilang consolation prices sa 24 ka mga area nationwide nga may Bumbo Radio kag Star FM. Timing gin ining mga sa mga nagatipid bala sa pamasahe o kon gasolina ang e-scooter. Mahapos lang ini gamiton bangod user-friendly ini. Hindi lang ina eco-friendly pagid. Kay man makabulig ini sa pagbuhin sang air pollution. Sa diin ka man magkanto, mahapos lang dalon kag bitbito ng e-scooter bangod sa foldable feature sini. Gani worry-free ikaw iya sa gitgitan ay kag traffic jam bisan diin man. Kung kada sigon ang istoryahan ta, parehas man sa kadasig sa pagpanagtag sang premyo sang Bumbo Radio ang electric scooter nga ini. Nagalabot sa 30 km per hora ang iya sini nga top speed. 25 tubtob 33 kilometros naman ang iya sini nga range per charge ukon ang kalayoon sang malabutan sang e-scooter
sa isa ka biyahe lang. Gani sulit kung ikaw ang magabutan o kung ikaw ang magdaog sang e-scooter. Kung nagakabalaka naman ikaw sa biyahe sa gabi bangod madulom, hindi magkabalaka. Kung nagaulan, hindi man magkabalaka kay man may ari ini sang front tail kag subong man brake lights gani safe ang nagamaneho sini. Pang malawigan man ang gamit sa e-scooter bangod human ini sa aluminum alloy kag solid gani mapag-on sa pagbiyahe. Napamatud-an naman ang goma sini sa bisan ano nga terrain o kung sitwasyon nga ginagyan. Simple lang pag-charge sa sini. Tama kahapos manwa. No, nga man, kayo kasubong lamang nga nag-charge ikaw sa imo sini nga cellphone. I-connect lang ang adapter no, sa unit, isaksak sa outlet, charge na nila yon. Mayara sang 3-4 ka oras nga charging time bago ini ma-full charge kag liwat naman niya magamit. Gani para sa mga kabombo kag ka-Star Nation naton dira, hulog pa sa madamong sini nga entries bangod posible ikaw na ang isa sa 13 ka mga maswerte nga magadaog sang electronic scooter sa aton grand draw sa palabuton nga Sabado, dason na nga Sabado, Setyembre 16, tuig 2023. Ang sekreto sinadira kung paano maging malapit ang grasya sa imo, no? Sa promo sa Bombo Radio, damua entries mo nga hulog, no? Kay kung damo entries mo nga yulog, dako man ang imo sini nga tsansa nga magkadaog. Oras naton 55 minutos na nakaligad karon sa takna sini nga las 11 diri man sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. May mayong balita bala para sa mga public utility vehicles ang aton sini nga gobyerno. Ngaman kay mayara kuno sang 3 billion nga subsidy para sa mga public utility vehicle. Iiniman banwa sa sitwasyon naton subong bangod man iyang ikawalo na nga simana ang pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Now, ang pamangkot sini banwa okay gid na nalipay ang mga motorista ilabi pa iya ang mga nagamaneho sang public utility jeepneys, public utility vehicle nga mayara sang fuel subsidy. No, ang gobyerno nga iayuda para sa ila. Pero ang pamangkot sini banwa paano ini makwa? No, paano ini mabaton sang mga drivers? Kay kon balik-balikan naton sa nakaligad sini iya nga mga tinuig hasta subong, no? Mayara to sang last year November to bala mo kung ako magsala. No? May March man gani. Anyway, ini nga mga binulan nga mga ginpangmensyunar ko nakaligad sini nga mga tinuig, may tsimpo man nga pagwa sa ayuda ang gobyerno, no? Particularmente ang Department of Transportation through Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sa aton sini karon niya nga mga kabombo, tiining 3 billion fuel subsidy para sa mga PUV drivers kag operators ginpagwa na sang Department of Budget and Management. Ang aton lang sinadribanwa nga kabay pa nga hindi ni maging katulad sang nakaligad sini nga ayuda, no? Nga sta subong ang iban sini nga mga driver kag operator wala sa gihapon makabayad. Why makabayad? Wala makabaton rather. Ti mabaton kuno sang masobra 1.36 million nga mga chopper, no, or driver kag operator ang ginahulat sini nila nga fuel subsidy halin sa gobyerno matapos nga ginaprubahan na, no, sa Department of Budget and Management ang 3 billion pesos nga pondo para sa programa. Suno kay DBM Secretary Amina Pangandaman ang fuel subsidy bulig kuno nga pinansyal sang gobyerno sa mga driver kag operator nga apektado sang halos kada semana na nga pagtaas sang presyo sang produktong petrolyo. And speaking sang semanal nga pagsaka sang presyo sa produktong petrolyo, ginakibang naman kita kay Sabado na subong, buwas Domingo, pagkatapos ng Domingo, Lunes. Lunes, gina-anunsyar banwa kung pila ang natala ng ipasaka sa presyo sa produktong petrolyo kag iga patuman ini Martes gadlaw.
Di kinalauman kuno nga mga 20 sentimos. Oh, no? May pagsaka naman, apisar sinintimos pero masupot na inibanwa kung sumasumao naton humalin pa sang nakaligad sini nga 8 ka simana. Oh, tisuno pa diri banwa sa Tiglikom, no? Nga gintugyan gid kuno ang panugyan kuno ni President Bongbong Marcos sa DBM nga hindi pagpabayaan ang mga mamumugon sa transport sector kag pasiguraduhon nga makabaton gid sila sang nagakaigo nga bulig nagikan sa gobyerno. Mauti salamat gid Mr. President, galing ang pamangkot sini paano ni makalabot. Paano ni makalabot sa mga operator, sa mga driver. Kay kung madumduman ta, nagligad to. Kadamo sa gyapon sa mga nagareklamo nga tubtub subong wala sila kabaton sang ila sini nga ayuda. Ang dugang nga mga balita kaga impormasyon panumbalikan naton sa paday nga pagpalayag sa Bomboanay sa Auto pagkatapos ang Bombo Network News. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na pagtagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kon kamo ang mahulog sa ila malain nga plano. Amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bagod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Sabado, ikasyam sa buwan ng Setyembre, taong 2023. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa atin pong Christmas countdown, 107 days to go bago ang araw ng Pasko. So ulo ng ating mga balita. VAG na obserbahan sa Taal Volcano habang pinapanatili pa rin naman ang alert level number 1 ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Ang pamamahagi naman ng mga fuel subsidy vouchers pinamamadali na ng Department of Transportation matapos aprubahan ng pondo. At sa ating FIBA Basketball World Cup 2023, labanan sa pagitan ng Team USA at Germany, tinuturing na best game sa FIBA history. At abangan humamaya ang detalye sa Universal Meal Program isinusulong sa Senado para tugunan ang malnutrisyon. Inaprobahang proyekto naman sa iba't ibang eco-zone, umaabot na ho sa 111 billion pesos ayon yan sa Philippine Economic Zone Authority. At sa atin pong international news, ilang mga bansa naman na babahala sa ipinagmalaking makabagong uri ng submarine ng North Korea. At mga Pinoy na kumpirmadong naitalang nasawi doon sa Maui wildfire, umakyat na ho sa 14. At sa detalye ng ating mga balita, mga kabombo, mga ka-Star Nation, nationwide via satellite.
Ako na tayo sa ating mga balita. Patuloy na nagpapakita ng mababang antas ng aktibidad ang Bulkang Taal sa Batangas. Yan ay sa nakalipas na 24 na oras kung saan ay naobserbahan din ang VAG. Ito mga kabombo ang tinatawag na kung sa mga syudad ay itinuturing na tila usok na makikita. Ngunit ito naman ay nanggagaling sa bulkan. Kaya naman sinabi ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na ang volcanic smog o yung tinatawag nga na VAG ay naitala dahil na rin sa mataas na mainit na likido mula sa naturang bulkan na pangunahing pinanggagalingan yung lawa mismo sa bunganga ng naturang bulkan. Nauna nang pinayuhan ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang mga kalapit na residente sa mga lugar sa paligid nito na mag-ingat laban sa naturang VAG. Ito ay binubuo ng mga pinong droplet na naglalaman ng volcanic gas tulad na lamang ng sulfur dioxide at yung acidic daw na component nito na maaaring magdulot naman ng pangangati ng mata, balat, lalamunan at makaapekto sa respiratory tract. Depende doon sa mga gas concentration at tagal ng exposure ng mga tao. Ang mga sensitibo sa ganitong masamang epekto ng VAG ay may lalo na yung may hika, sakit sa baga at sakit sa puso ay pinapayuhan na lumayo sa naturang lugar, pati na yung mga nakakatanda, buntis at mga bata. At sa kabilang banda, wala naman hong naitalapang malalakas na pagyanig mula sa naturang bulkan. May 8 volcanic earthquake lamang na nai-record at 2 volcanic tremors na tumagal ng 2 hanggang 3 minuto ang naobserbahan sa nakalipas na magdamag. Pinapayuhan naman ang mga residente na limitahan ang kanilang exposure doon sa VAG sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga aktibidad sa labas, lalo na kung mga residente malapit diyan sa Taal Volcano. Pananatili sa loob ng bahay pa rin ang ipinapayo at pagsasara ng kanilang mga pintuan at bintana at paggamit na rin ng mask upang makaiwas sa masamang epekto nito. Samantala, pinamamadali na ng Department of Transportation ang pamimigay ng mga fuel subsidy vouchers para sa mga driver ng mga pampublikong sasakyan. Maaalalang inaprubahan na ng Department of Budget and Management ang nasabing paglalabas ng 3 billion pesos na pondo para dito. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, nagbigay na siya ng direktiba sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board para sa agarang pamamahagi ng mga fuel assistance sa mga tsuper, oras na naibaba na ang nasabing pondo. Una nang sinabi ng Department of Transportation na nasa 1.36 million na mga tsuper ng mga pampublikong sasakyan at mga operator ang makikinabang sa fuel subsidy ng pamahalaan. 10,000 ang matatanggap ng mga operator ng mga modernized jeepney. 6,500 pesos naman para sa mga tsuper ng traditional na jeep at bus. 1,200 naman para sa mga delivery service at operators at 1,000 pesos naman para sa mga tricycle drivers. Sa karagdagan pa nating balita mga kabombo, humingi naman ng suporta si Department of National Defense Secretary Gilbert Gibo Teodoro doon sa mga mambabatas upang mapondohan ng mabilis ang ilan pang mga panukalang infrastruktura na nais na maipatayo sa Isla ng Pag-asa sa bahagi ng West Philippine Sea. Ayon kay Secretary Teodoro, kailangang mayroong komprehensibo na estratehiya ang pamahalaan sa West Philippine Sea. Ito'y upang lalo pang matiyak ang kapakanan ng mga tropa ng pamahalaan na nakapirme sa naturang lugar. Sa kasalukuyan kasi, ang Pilipinas ang may pinakamababang intervention sa naturang lugar kumpara sa iba pang mga bansa na kasamang umaangkin din naman sa ilang bahagi ng West Philippine Sea. Ayon sa kalihim, kailangang makapagpatayo na ang ating bansa ng ilan pang mga estruktura sa naturang lugar, katulad na lamang ng maayos na pantalan at maayos na runway para naman sa mga sasakyang panghimpapawid. Malaking hamon kasi ang pananatili sa lugar
lugar dahil naman sa limitado lamang ang runway ng naturang isla at hirap din na makapanatili doon at malalaking sasakyang panghimpapawid ay hindi rin naman makalapag habang kailangan din ng pantalan na akmang tumanggap ng mga malalaking sasakyang pandagat para naman na magamit ho ito sa pagbiyahe ng mga malalaking kargamento katulad na lamang ng construction materials. Sa ganitong paraan, naniniwala si Secretary Gilbert Chodoro na mas mabilis ang magiging progreso o pag-unlad sa naturang lugar at matutulungan din ang mga residente at mga mangingisda na nakapirmi o nananatili na sa naturang isla. Tiniyak naman ng National Economic and Development Authority na nananatiling prioridad ng pamahalaan ang paglikha ng mga dekalidad na trabaho sa buong bansa. Ayon kay National Economic Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, nananatiling nakapokus ang ahensya sa pagpapabuti ng iba't ibang sektor na tiyak na magbibigay ng karagdagang trabaho para sa mga Pilipino. Pangunahin dito anya ang business sector kung saan prioridad nilang makahikayat ng mas maraming mga investors. Sa pamamagitan nito ay tiyak kasi anyang lalo pang tataas ang bilang ng mga available o bakanting posisyon o mga trabaho. Maliban sa business sector, prioridad din anya sa ilalim ng Administrasyong Marcos na maipatupad ang programa na makakatulong sa pagpapahusay sa kakayahan ng mga manggagawang mga Pilipino. Sa ilalim nga ng naturang programa, naniniwala ang opisyal na lalo pang tataas ang employability o abilidad na makapasok sa trabaho ang mga manggagawang mga Pinoy. Maaalalang sa inilabas na July 2023 Labor Force Survey na itala sa 4.8% ang unemployment rate nitong Hulyo na mas mababa sa 5.2% na naitala sa kaparehong buwan noong taong 2022. The 2023 FIBA Basketball World Cup updates. Nasa huling bahagi na mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang FIBA Basketball World Cup 2023 at bagamat marami ang nabigla sa naging resulta ng laban, yan ay sa pagitan ng kupunan ng Germany at ng Team USA kagabi ay tinuturing na malaking ng marami sa sports, lalo na yung mga sports analyst, na best game in FIBA history ang naturang laban. Ito'y dahil na rin sa mga sumusunod na kadahilanan. Ang naturang game umano ang kauna-unahang pagkakataon na nagawa ng magkatunggaling team na kumamada ng mahigit 100 na puntos sa isang knockout round sa main bracket ng FIBA Basketball World Cup. Ikalawa, ang kabuang score na nakuha ng Germany ay ang pinakamataas na puntos na hinayaan ng Team USA sa kanilang karera sa World Cup. At ikatlo, ang 113 na kabuang puntos ay ang pinakamalaking score na naipasok ng isang team sa semifinals ng FIBA Basketball World Cup. Naitala rin mga kabombo sa naturang laban ang highest scoring first half sa semifinal round ng FIBA Basketball World Cup. Umabot ang pinagsamang score ng hanggang 119 points. At ikalima mga kabombo, sa naturang game ay muntik ding mabasag ang record ng pinakamataas na score sa World Cup. Umaabot ng 224 ang pinagsamang score ng dalawang team, 4 na puntos lamang na mas mababa kumpara ho dun sa record score na 228. Ang naturang 228 na score ay naitala laban doon sa laban ho ng Team United States at Team Russia noong 1994. Kapanahunan ni na Shaquille O'Neal. Yan mga kabombo, mga ka-Star Nation. At kagabi nga ay ginulat ng Germany ang mundo ng basketball matapos na talunin ng powerhouse team ng USA sa pamamagitan ho ng 2 puntos lamang na kalamangan. Samantala, nanindigan pa ang Team USA point guard na si Jalen Bronson na gagawin nila ang lahat para naman maipanalo ang susunod
susunod na classification game kasunod ng pagkatalo ho ng kanilang kupunan. Ito ay kahit pa hindi na makakausad ang Team USA para sa finals. Nakatakdang magharap bukas, Setyembre 10, ang Team USA at Canada para naman sa pinag-aagawang third place bago pa man ang tuluyang final game sa FIBA Basketball World Cup. Naritong bahagi ng pahayag ni Jalen Brunson. I think that this is obviously going to sting for a little bit. We're going to go back. We're going to eat. We're going to wake up, and tomorrow's going to be a new day. So we'll be ready as soon as we wake up in the morning. But this is a tough loss, and I mean, just got to use it as fuel tomorrow. But it's tough. We're expected to win. I guess year in and year out, we're expected to win just because of the history that USA Basketball has had. I mean, that's just the outside opinion. I think for us, we obviously didn't come to play ready to play from the start, but that's the. Bagi po yan ang pahayag ni Jalen Brunson ng Team USA. Ang FIBA News Update ay inihatid sa inyo ng Arena Plus, ang official sponsor ng FIBA Basketball World Cup 2023 at Bombo Radio Philippines. Dumako pa tayo sa iba pang mga balita. Inanunsyo ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na 9 na lugar sa buong bansa ang napag-alamang positibo sa toxic red tide. Sinabi ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na ang mga shellfish na nakolekta mula sa mga sumusunod na lugar ay natagpo ang positibo para sa paralytic shellfish poison toxic red tide na lampas sa limitasyon ng mga regulasyon. Kabilang dito ang baybaying tubig ng Altavas, Batan at ang New Washington sa Batan Bay sa Aklan, ang Sapian Bay, pati na rin ang Panay doon sa Capiz, maging ang Pilar sa Capiz, pati na ang President Roxas doon sa Capiz. Gayon din ang coastal waters ng Roxas City sa Capiz, pati na ang Gigantes Islands doon sa Carls, Iloilo. Pati na rin ang Dawis at Tagbilaran City sa Bohol, maging ang Dumangquillas Bay doon sa Zamboanga del Sur. Ayon nga sa nasabing kawanihan, ang lahat ng uri ng shellfish o asetes o alamang na nakukuha mula sa lugar ay hindi ligtas para kainin. Gayunpaman, itinuturing na ligtas na kainin ang mga isda, pusit at alimango hanggat ang mga ito ay sariwa at hinugasan ng maigi bago iluto. Sa karagdagan pa nating balita, nanawagan ng isang grupo ng mga guro sa Department of Education na muling isaalang-alang ang direktiba nito hinggil naman doon sa bare classroom walls at bigyan ho ng pagkakataon ng mga guro ng otonomiya sa pamamahala ng kanilang mga silid-aralan at pamamaraan ng kanilang pagtuturo. Sinabi ni Teachers Dignity Coalition spokesperson Noel Galvez na ang ibang mga pamamaraan sa pagtuturo gamit naman ang mga posters ay makakatulong din sa lubos na pag-unawa ng mga mag-aaral. Kung matatandaan, ang Department of Education sa ilalim ho ng pamumuno ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte Carpio ay nag-atas doon sa mga guro at pampublikong paaralan na tiyaking malinis ang kanilang mga silid-aralan bago pa man ang pagsisimula ng school year 2023 to 2024. Bago mag-umpisa ang mga klase, binigyang diin ng Department of Education na dapat malinis ang mga dingding ng mga silid-aralan at hiniling para sa mga guro na tanggalin ang lahat ng gamit at ilabas ang lahat ng kabilang ho yung mga dekorasyon sa naturang mga dingding at mga posters. Sa direktiba nito, binibigyang diin ng Department of Education ng absolute ang kautusan at dapat na sundin ng lahat ng mga guro sa anumang paaralan, sa anumang asignatura at anumang antas ng baitang ng kanilang tinuturuan. Ayon pa sa grupo ng mga guro, ang naturang direktiba ay wala umanong malinaw na basihan upang maging absolute order. Sa kasalukuyan, patuloy na umaapila ang Teachers Dignity Coalition upang mairekonsidera ang paglalagay ng ilang mga posters o kaya naman sariling paraan ng mga guro na gumagamit ng iba pang mga dekorasyon at visual aids na makakatulong naman sa kanilang pagtuturo. Samantala, ikinukonsidera ni Senator Sherwin Gatchalian na pinuno ng Committee on Basic Education ang Universal Meal Program para tugunan ng problema sa malnutrition ng mga bata sa ating bansa.
Ayon kay Gatchalian, mainam itong gawin sa mga paaralan ngayong nagsimula na uli ang pasok ng mga mag-aaral. Target ding matugunan ng programa ang mga PAO ang pagtuturo sa mga kabataan na maiwasan ng pagkasayang ng mga pagkain. Nabatid sa datos ng Department of Science and Technology Food and Nutrition Research Institute, para sa 2021, humigit kumulang 2.7 milyon o 20% ng mga batang may edad na 5 hanggang 10 taong gulang ay kulang sa tangkad para sa kanilang edad. 2.8 milyon naman o 21% ay kulang sa timbang. At humigit kumulang 1 milyon o 7% ang lubhang kapos sa lahat ng uri ng nutrisyon. Ang pagpupondo para sa school-based feeding program ngayong school year ay magpapalawak ng coverage sa 220 days o ang buong school year. Sa mga nakaraang taon, mayroon lamang 120 araw ng pagpapakain. Mula sa budget na 5 billion pesos, ang alokasyon ay umakyat sa 11 billion pesos sa ilalim huyan ng National Expenditure Program 2024 na kung saan makikita ang pagtaas ng 105%. Target ng Department of Education na ang 1.6 million beneficiaries mula sa kindergarten hanggang grade 6 para sa susunod na school year. Samantala, inamin ni Land Transportation Office Chief Vigor Mendoza II na posible pa rin na makapag-apply ng lisensya uli ang road rage personality na si Wilfredo Willie Gonzales kahit na nanakit at nagkasapa ito ng baril sa isang siklista. Ayon kay Mendoza, sa ngayon ay kansilado na yung driver's license ni Gonzales dahil sa naging asal nito sa kalsada. Pero dahil naman pinapayagan naman talaga ng batas na kumuha uli ng lisensya ang isang individual matapos ang 2 taon, ay hindi naman umano nila maaring agad na alisin ang karapatan ng isang tao sa bagay na aprobado naman ng mga patakarang umiiral. Paliwanag pa ni Mendoza, bagamat naglabas ng baril ang naturang sinibak na pulis, wala naman silang makitang grounds para permanente itong tanggalan o alisan ng karapatang makapagmaneho sa mga lansangan dito sa Pilipinas. Ang napapatawan lang kasi ng perpetual disqualification na hindi na ho pupwede na makapagmaneho ng anumang klase ng sasakyan ay ang mga taong nakapatay o kaya naman nagdulot ng matinding panganib sa maraming tao sa gitna ng kalsada. Git ni Mendoza, ipinapairal lamang nila kung ano ang nakasaad sa batas lalo't hindi naman sila ang gumawa ng mga panuntunan o mga patuparin sa hanay ng mga gumagamit ng kalsada. Sa karagdagan pang mga balita, mga kabombo at ka-Star Nation, kulang pa rin ng 2.5 milyon na mga mag-aaral ang Department of Education sa target nitong 28.8 milyong mga mag-aaral para sa school year 2023 to 2024. Ito ay matapos ang ikalawang linggo ng klase na kung saan 26.3 milyon ang opisyal na naka-enroll ng mga mag-aaral sa elementarya at high school. Iniulat ng Department of Education ang kabuang 26,304,338 na mga mag-aaral na naka-enroll sa mga pampubliko at pribadong paaralan, pati na sa mga matataas na paaralan. Gayon din sa mga paaralan sa Pilipinas sa ibayong dagat sa ilalim huyan ng Alternative Learning System. Naitala ng Region 4A o Calabarzon ang pinakamaraming bilang ng mga naka-enroll na mag-aaral sa mahigit 3 milyon. Sinundan ito ng Region 3 o Central Luzon na may mahigit 2 million, gayon din sa Metro Manila na may kabuang 2,713,999. May kabuang 288,012 naman ng mga mag-aaral ang nag-sign up sa ilalim ng Alternative Learning System habang 15,483 ang naka-enroll sa mga paaralan sa Pilipinas sa ibang bansa. Una nang sinabi ng Department of Education na ang mga paaralan ay tatanggap pa rin ng mga enrollees hanggang sa katapusan ng kasalukuyang buwan. Samantala, inanunsyo naman ng Australian Embassy dito sa Pilipinas na magbubukas ang aplikasyon para sa work and holiday visa patungo sa kanilang bansa. Yan ay sa susunod na taon dahil naman sa pumayag ang Canberra na isama ang mga Pilipino sa bagong visa scheme. Ang bagong patakaran na ito, mga kabombo, at ganoon din yung para sa trabaho at holiday visa para naman sa mga Australiano at Filipino ay inihayag nga ng Australian Prime Minister Anthony Albanese sa kanyang opisyal na pagbisita dito sa Pilipinas.
Ayon pa sa Australian Department of Home Affairs, ang kanilang ganitong uri ng visa ay nagpapahintulot naman para sa mga karapat-dapat na mga mamamayan na may edad ho mula 18 hanggang 30 taong gulang na magkaroon ng pinalawig na bakasyon doon sa Australia at makakuha ng panandaliang trabaho upang makatulong naman na mapondohan ang kanilang biyahe. Gayon din mga kabombo na mag-aaral ng hanggang 4 na buwan o kaya naman ay gumawa ng 3 buwan at tinutukoy ho ito doon sa subclass 462 na klase ho ng trabaho upang maging karapat-dapat para naman sa pangalawang trabaho at yung holiday visa na kanila ring ipagkakaloob. Ang isa sa mga kinakailangan ay dapat sapat yung pondo para naman suportahan ang kanyang sarili habang nasa Australia. Sinabi ng Home Affairs Department na ito ay maaaring humigit kumulang sa 5,000 Australian dollars o kaya naman humigit kumulang 180,900 pesos ang katumbaso dito. Ang work at holiday visa ay nagkakahalaga ng humigit kumulang sa 635 Australian dollars o humigit kumulang ho sa 22,000 pesos. At magbibigay po ng may hawak ko na hindi bababa sa 12 buwan ng pananatili sa Australia batay sa kanilang mga alituntunin. Inihayag naman ng Department of Social Welfare and Development na ang desisyon na ipagpaliban ang buong pagpapatupad ng bagong Lifeline Rate Program hanggang sa Enero 2024 ay magbibigay daan sa pagpapatala ng mas maraming benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps at ang buong rollout ng programa ay unang nakaschedule para sa buwan ng Setyembre o ngayong buwan, ngunit naantala dahil sa mas mababang pagpaparehistro. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Secretary Romel Lopez, tinatanggap ng naturang departamento ang desisyon na ilipat sa January 2024 ang buong pagpapatupad ng Lifeline Rate Program. Ito anya ang magiging paraan sa mas maraming benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program at iba pang kwalipikadong mahihirap na sambahayan na maka-avail ng mga diskwento sa kanilang mga singil sa kuryente. Ang Department of Energy Regulatory Commission at ang Department of Social Welfare and Development ay lumagda sa isang tripartite advisory na nagpapaliban sa buong rollout Lifeline Rate Program sa January 2024. Ang mga kwalipikadong benepisyaryo ng naturang programa sa ilalim ng Lifeline Rate Program ay dapat na magkaroon ng buwanang konsumo ng kuryente na 100 kWh o mas mababa para makakuha ng diskwento mula 20 hanggang 100% sa kanilang singil sa kuryente sa Meralco, depende ho sa kanilang aktual na konsumo. Ang naturang subsidy ay ibinibigay sa ilalim ng Republic Act No. 11552 na kilala rin bilang Act Extending and Enhancing the Implementation of the Lifeline Rate na nag-aamyenda sa Section 73 ng Republic Act 9136 o ang Electric Power Industry Reform Act. Samantala, personal na nakiramay si Philippine Coast Guard Commandant Coast Guard Admiral Artemio Abu dun sa pamilya ng nasawing miyembro ng Philippine Coast Guard sa Tubao, La Union. Kung maalala mga kabombo, binawian ng buhay si Coast Guard Petty Officer 3rd Class Ponciano Nesperos Jr. sa kasagsagan ng search and rescue operation sa isang ilog sa bayan ng Tubao nitong Setyembre 5 sa pagbisita ng komandante sa tahanan ni Nesperos doon sa naturang probinsya ay sinaluduhan nito ang naging kabayanihan ni Nesperos Jr. sa paggampan o pagganap ng kanyang tungkulin at pinasalamatan din ni Commandant Abu ang kanyang pamilya at buong pusong sumuporta sa pangarap na maglingkod sa bansa ang kanilang mahal sa buhay kahit na nangahulugan pa ito ng pagpanaw ng naturang tauhan ng Philippine Coast Guard. At dito mga kabombo ay tiniyak naman ng pamunuan ng Philippine Coast Guard na ipagkakalob ang sapat na benepisyo para naman sa mga naulila ng naturang tauhan ng kanilang hanay. Kinilala rin ito ang iba pang magigiting na
mga tauhan ng kanilang hanay dahil naman sa patuloy na pagbibigay ng serbisyo sa panahon ng mga kalamidad, kaugnay pa rin ang dumarating na mga sakuna sa ating bansa kung saan ay pangunahing tumutulong ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard. Dito rin mga kabombo, mga Kastar Nation, ay tiniyak ni Commandant Abu na ganito rin ang kanilang igagawad sa iba pang mga nagbubuwis ng kanilang lakas at kakayahan, kasanayan sa iba't ibang lugar sa ating bansa upang magsilbing halimbawa naman ang kabayanihan nitong si Nisperos bilang isang bayani sa kanyang tungkulin. Dako na tayo sa mga balita mula ho sa mga lalawigan. Yung grupo ng pambansang lakas ng kilusang mamamalakaya sa Pilipinas ay patuloy ho yung panawagan. Gusto kasi nila na maging permanente na itigil yung reclamation projects sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Pangunahin na sa Manila Bay. May pag-uulat at panayam ang Bombo Radio Dagupan. Nananawagan ang pambansang lakas ng kilusang mamalakaya ng Pilipinas sa paglalabas ng executive order para sa ganapa ng pagpapatigil ng mga dredging operations sa Manila Bay. Ayon kay Fernando Andy Hicap, ang siyang National President ng Pambansang Lakas ng Kilusang Mamamalakaya ng Pilipinas o Pamalakaya, layunin ito ng kanilang isinagawang protesta sa nasabing lugar. Pinahagi nito ng isang buwan na matapos ang inilabas sa mandato ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa pagtitigil ng reklamasyon sa Manila Bay ay marami pa rin mga proyekto ang nagpapatuloy dito na nagiging sanhi ng mas malawak na pagkasira ng mga coral reef at nagpapahirap sa mga mangingisda. Anya, dahil din sa epekto nito at sunod-sunod na mga pag-ulan ay lalong nalulubog sa baha ang ilang lugar sa Metro Manila. Saad pa nito na bagamat wala pa silang nakikitang anumang pagtugon sa sinagawa nilang kilos protesta ay hindi naman sila tumitigil at naniniwala sila na sa pamamagitan ng pagkilos at pagprotesta ng mga mamamayan ay tuluyang mapapahinto ang mga mapanirang mga proyekto sa reklamasyon na nagdadala ng panganib sa pagkasira ng mga pangisdaan. Dito, kami naman ay hindi tumigil. Naniniwala kami na sa pamamagitan ng pagkilos at protesta ng mga mamamayan ang magtitiyak na mapapahinto ang mga katulad nitong mapanira at irreversible na impact na reklamasyon at dredging ng ating pangisdaan. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo RJ Jello nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Samantala mga kabombo, sa ating international news sa Bombo Alaysa, itong pinagmamalaki ng North Korean leader na si Kim Jong-un ang kanilang bagong submarine na may kakayahan daw na maglunsad ng nuclear weapon. At tinawag pa nila ito bilang Hero Kun-ok na isinunod naman sa North Korean naval officer. Personal na sinaksihan ng leader ang pagpapasinaya sa nasabing makabagong uri ng submarine. Gayunman, nagdudulot ito ng pangamba sa ilang mga bansa dahil naman posible umano na magdala na naman ito ng panibagong panganib lalo't ang North Korea ay nagsasagawa ng ilang nuclear activities at ganun din yung pakikipag-ugnayan nito sa Russia at personal pa na pagtungo ni Kim Jong-un sa naturang bansa. Samantala, sa dagdag pa nating balita, Bombo Alaysa, umakyat mga kabombo, mga Kastar Nation sa 14 yung bilang ng mga nasawi sa naganap na malawakang wildfire sa Maui, Hawaii. At ayon nga kay Hawaii Consul General Emil Fernandez, isang Pinoy na nagngangalang Glenda Yabes ang kanilang naitala na dagdag doon sa bilang ng mga namatay sa nasabing lugar, habang 7 miyembro naman ng nasabing pamilyang nananatiling nawawala at hinahanap pa ng mga otoridad at ngayon ay nakikipag-ugnayan doon sa iba pang mga posibleng makakapagturo at makakapagbigay ng impormasyon hinggil pa rin sa huling pagkakataon na nakitang naturang mga individual. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at Kastar Nation, sa ating pong Christmas countdown, 107 days to go bago ang araw ng Pasko.
Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa #1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 32 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo na isuudto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Kagkaroon sa aton sining Christmas Countdown. Christmas in the air, you can feel it everywhere. 107 dias na lang kagapasko na. Sa gyapon ini mo laga nimo ang Kurman Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining pag lawag sang mga pangalan sang winners sa market draw kag subong man sa studio draw sa Suwerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Bali-bali pa premyo na may kasya siyahan pa week number 7. Ang aton sining palengke draw ginhiwat sa may Saraga Public Market, no, kung saan nagdulong kita sang kasya siyahan, no, cash kag kalipay sa aton sining mga kabombo nga nagpasakop sa nasambit sining palengke draw. Napulo sini ang nagpauli nga may dala nga 500 pesos ka cash kag 800 pesos ka balor sang gift pack nga ginalakipan sa isa ka balde nga orokan, 2 ka pack sang kuya pansit, 3 ka pack sang Lifebuoy bath soap, 3 ka pack sang Pond's moisturizer kag 60 ka bilog sang 40D vitamins in soft gel. May mga kabombo man kita nga nagdaog sa mga pahampang nga gindulong sang Suwerte sa Palengke promo ng Bombo Radio at Star FM dito kagaina sa may Saraga Public Market. Kadamo sang nangin na malipayon kag nangin masinadyahon ang aga, ang Sabado nga aga sa aton sini nga mga kabombo dito iya sa ginpatigayon sini nga market jo. Check naton bala si Bombo Jomar Villa. Joms, sa report please come in. Malipayon nga nagapauli ang mga tagdaog sa aton sining ginhiwat nga Suwerte sa Palengke 2023 sa Bombo Radio kag Star FM sa damlag lang sa may area sa Saraga Public Market. Bumutsa about the timing gid nag-ugyon gid ang panahon way sang pagtupa sang ulan kag kanami sang dapya sang hangin sang nagapatigayon kita sang draw kag tama gid ni ka visible no kay sa tubang lang ni sang Saraga Public Market pati nagasakay sa mga bus nagabalikid mo abi nila kung sinay sino nagakanta kiti sa kadamo sa nga nagsakop dire sa aton sinig nga palengke draw. Balik-balikan ta no kay tipulo dire ang nagdaog sang isa ka balde nga puno sa grocery kag 500 pesos no. Ang ini grocery na sulod ini siya sa mapag-on nga balde sang Orokan. So ang ining pulo ka mga nagdalaog amo ni Sanday una diri si Maria Anne Tabagines no taga Inagdangan Sur Saraga Iloilo. Ang isa ding proof of purchase amo ang efficacent oil. Ang ikaduha amo si Dona Joy Plete taga Barangay Sigangaw Saraga. Ang isa ding proof of purchase amo ang Nor Broth Cubes. Ang ikatatlo si Mirna Soldevilla taga Miliesa Street Saraga. Ang isa ding proof of purchase Nor Broth Cubes man. Kag ang ikapat si Maylin Agresia at taga Ingore lapas mo malayo panigin lakpan niya. Ang iya sa nga purchase amo ang R Florete Coupon. Ang ikalima si Elizabeth Sindol taga Pafil Anyo Lucena Iloilo. Ang iya sa nga purchase amo ang Silver Swan soy sauce dari Bombo Champ do siya ni Gina tungga tutumbo mo ang senior citizen sang nalawagan ang niya sining nga pangalan. Ang ikaanom si Joel Teres Espiritu. Joel Teres Espiritu 21 anyos taga Bonifacio Arevalo Iloilo City ba dito pagdangat si si Joel ba?
Bumbutsam, ang iya sila nga purchase amo ang Nor Cube. Ang ikapito diri amo ni si Rosin Villanueva, taga Barangay Libon Cogon, Saraga, ang iya sila nga purchase amo ang Silver Swan soy sauce. Ikawalo si Gina Arceta, taga Barangay Lapayon, at tilapit na ng Banwa sa Saraga. Lecanes, ang iya sila nga purchase amo ang Silver Swan, asukang puti. Ang ikasyam, si Jerry Britannia Sr., taga Monica Blumentritt, Iloilo City proper, ang isa din nga purchase amo ang Silver Swan soy sauce, kag ang pinakaulihi amo ning si Ma'am Romy Monsilla, taga Inagdangan Sur, Saraga, Iloilo. Ang isa din nga proof of purchase amo ang Nor Cubes at Bumbutsam. Lain na ni ang ilang sa nga statement, ang iba tinong bakal sa grocery sulod balay, inog bakal sa school supplies, na sa ilang sa mga kabataan. Apo kay nagbalik na ang ako nag-abri na ang klase, ang iban tukina na mention nga inog bakal man sang bulong sa maintenance ang ilang sa nga asawa kag abana diri Bumbutsam nga timing gid sampat gid, no, nga may ara sila dala nga pauli nga sa kabalde nga urukan nga may unod nga grocery kag 500 pesos kabawi-bawi gid ni pliti nila, no, sa Kaiser Circle. Alin sila nga barangay pakadto sa may Banwa, adres ang Saraga, Iloilo. At the same time magluwas sa mga napalaron diri nga nagdaog sa Sinigpolo, no, ka mga nabunutan sa aton sa nga raffle draw, may apat pagid diri aka nagdaog diri sa aton sa Patigayon nga palengke draw, no, sa aton sa mga kabombo akon sa aton sa nga palengke parlor games ili na ini kinangin Patigayon aton nga hampang may arang along grass bread, no, palawig-lawig ginhawa amo ning nagdaog si Madilinde Pera sang Talibong Saraga, Iloilo. Ang sa hip-hip hooray amo ni si Rubijan na Diket at taga Ilawod Poblasyon, Saraga, Iloilo man. Tag sa Video Key Challenge amo ni si Sir Elizalde Vargas, taga Marabilia Ikada, nasambit man nga Banwa dari Bumbutsam. Kag ang haton sa negadan sa challenge si Greg Asita, no, taga Sambag, Saraga, Iloilo. So, ang ining mga nalwagan, nagdaog ini sila sang 500 pesos nga cash. Diri Bumbutsam, nagsaot na sila, nagkantala sila, nakadaog na sila 500 pesos nga cash. Kaya nakahatag pa sila kalingawan. Yari bala ang performance, at least nga mapabati, kag mapakita naton sa mga kabumbo naton, kaya nagdaog ni more or less mga 16 na ng edad ya, no? Si Sir Greg Asita, sa dance challenge Bumbutsam kay balado nagbodol sila mo, siguro mga pa-orles mga 5 ni kabilog ang nag-participate sa Bodos Dance Challenge, kung sa diin si Sauli sa giding nagpangibabaw kaya ginabasihan diri ang pinakadamong plakpak. Ang upod yang nga tigulang man nga babayi sa Sauli duwa na sila pero nagpangibabaw gid, no, si Sir Greg kay ang pagsaot siya do di sa lotong katigulan do pang teenager Bumbutsam, si Sir Greg Asita. Ari lang yan sila nga performance ang nagpatigayon ini sila sa Dance Challenge sa may Saraga Public Market. Joms? Dindang winner mo, nakapula? Yes, nakapula. Oh, perte, no? May mga kapot-kapot pa siya sa tubo sang tent nga nabalaan, Joms? Amo gani ka, gini guru pole dancer mo? Oh, do mo man sa mga movings mo, Hindi nyo na makabitan ng still ni kay basta marumpag ng tent tabla.
Hawid-hawid Pero lang? nami- Oh. Ano Bumbutsam? Hawid-hawid lang. Amo gani kay na do naga ano pa na siya ang sa ulihiya pagid niya performance ga hapa-hapa pagid simento. Dire di namin kay nalipay kita sa ti mga iban kay kalabanan dire mga senior citizen na arag yapon sila ano naga-participate dire. Pabutsam no agon ti makatag lang kalipay. Mayari pagid kita nga winner sa video key challenge dire amuning si Sir Rizaldi Vargas, no? Bumbutsam, ang iya sige nga kanta always, nga ti amutong do nagkatsigid sang atensyon sang kadamaan diri sa aton sige nga mga kabumbo. Aribla, ito bati ta diri ang lipot lang nga performance ni Sir Rizaldi diri sang iya sige karon nga gin present. And I promise I will be more alive to and love you more than words can say. You'll be the only one, and I love you always, forever to I want you close to me and hold you endlessly. Joms? No matulo, manluha ko Joms sa tingog sang winner ta? Ako yan dumatulugan. Parte. Oo. Pamatyagan ko doon nagaharaan na si Sir sang 18 years old nga babae, Bumbutsam. Sa iya si Katigo, kay kung pamatian mo, do kabugna, do galupad kabla, kung pamatian mo. Pinasahigin sa iba, no, nga mga nagkanta. Pero gina-anticipate naman na, no, ang ila sa nga participation dari sa pagpasakop na ton sang aton sa nga promo. Ang iba doon nagamba ko sa no, pagkita ko nung balik sa Ragato. Sa sunod Kay naman nga mga promo naton, Joms Amo gani, kung ko sa sunod basta ikaw na tubla ang maano to, kadto to sa Saraga. Ati pwede, why ganyan problema? Ikiti buslan mo ko di sa bubuan na isunto, kay kantuan ta Saraga Depende na kung di sa base pwede man? Amo gani, tiga pagitagan ni sila simo kung ako di si Bumbutsam ko, ito pa basta galibot, pato sa Yabla, mga farmland. Why ko kalibot sa akon nga mga farm kay nag-check ko to sa mga latest ko nga mga equipment para sa gold digging. Din dapit nga lugar. Hindi ko na pwede masugid simo. Dosi ka to ano. So at least Bumbutsam, no bisag paano bla na kayo tagba tayo home lang gamay tos pila ka mga Siyempre, maano man kita bidri sa babaw sang kalibutan, Joms, kung magsagad kita iya ka pinangasubo kag kinusmod kundi dapat good vibes kag home lang. Kay tikon manayanaya kuno ang imo sining nga nawong lapit man ina kuno sa grasya mo sang sa magkinuriit kadira do gina palayuan kay mo ya sang grasya kag buinas. Di may rason kang ganyan mag-home kaya rin nagrasya. Ara na? Dato talom. Mayo gid. Amo nang pinakanami nga balita nga nabatian ko si Imo Sumong Jones. So na, ang latest Bumbutsam no sabay Saraga Public Market and also salamat kita glibaw nag-provide ito sa tent ang market in Sir Orly ang staff nila sa market kag ang local government no sa Saraga
sa sa pagpatigayon dire karon sa aton sa ninga market draw Bombo Cham. Ti ano malana mo kung kumbaga pa Bombo Jomar do gina-balance mo lang bala kay ang Bombo Radio kag Star FM nagpadulong dira agud nga maghatag sang kalipay kasadya kag cash prizes tigin hatagan man kita sang Saraga LGU sang venue kag ginbutangan sang tent agud nga mangin matawhay ang pagpatigayon naton sang cash siyahan kag panagtag sang balde-balde sining grocery goods dira iya sa mga taga Banwa sang Saraga Bombo Jomar. Ti natakonta na ang nigo tatos pututan nakahanda na to di la kuno gulitin tiya basi palaypay Bombo Cham. Ti nabalaan kong palaypay para lang nasa milasyunan ya jobs. Daw palaypay lang kalapad Sige. So, muna Bombo Cham, ang latest dire sa Bay Saraga Public Market. Alright. It is si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Jomar sa imo siniiyang report no sa mga nagkalinabo dira kagina sa may Saraga Public Market sa ginpatigay naton ang aton siniyang market draw. Check ko naman this time ang studio draw. Sinuayhan ang 6 ka mga maswerte sining mga tagdaog sang cash prizes sa aton siniiya nga studio draw. Week number 7 sa Swerte sa Palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Balin-balin pa premyo na may cash siyahan pa. Check naton aton sining draw in charge, promo in charge si Bombo Rojane Los Bañez Gallarde. Bombo Rojane, please come in. Bombo Cham, sa aton sining mga kabombo, ari na naman aton sining ginahiwat nga draw sa aton sining swerte sa Palengke promo sang Bombo Radio kaga Star FM kaga tatlo diri ka mga consolation na prizes ang mapalaron nga magadaog subong kaga aton sining tatlo man ka mga winners naton sa aton sini sa aton sining promo sa aton sining mga kabombo. Ang tatlo nga ini magadaog sang 5,000 pesos nga cash, 4,000 pesos nga cash, kag 3,000 pesos nga cash sa aton sini nga mga kabombo. Kag atensyon na sa aton sini nga mga kabombo sa mga nagahulog dira sa nga ilan sini nga mga proof of purchase sa aton sini nga week 7 sa aton sini nga promo. Congratulations sa aton sining consolation prize winner. Taga Barangay DB Ledesma Street, Haro, Iloilo City. Nagamit ini siya sang proof of purchase nga Nor Shrimp Cube. Nagaedad 66 anyos. Mabako tani 16 sa Bombo Cham. 66 anyos. Siya sining nga edad. Oo. Congratulations sa kay Marilo Katotal. Marilo Katotal sa DB Ledesma Street, Haro, Iloilo City. Amo ni aton sining consolation prize winner nga magabato na 1,000 pesos nga cash sa aton sining mga kabombo. Kaga ikaduwa naman diri nga consolation prize winner. Nagamit ini siya sang proof of purchase nga effervescent oil. Taga Delgado, Mabolo Street, Iloilo City. Nagaedad 57 anyos. Agi yan daw Bagyo Bombo Cham. Yolanda Monte Claro. Kadlaw ka gidaw. Perti ka man. Anong iya pangalan? Yolanda Monte Claro. Ang ngalan niya galian do Bagyo. Abi ko rin Agi Agiya, oo. Yung Yolanda Monteclaro sa nga Delgado, Mabolo Street, Iloilo City. Nagamit ini sa nga effervescent oil sa aton sining mga kabombo. Isa man kalibo ka pesos iya sining mabaton na diri nga premyo sa aton sining mga kabombo. Kaga ari naman ikatatlo nga consolation prize winner. Nagamit ini sa nga proof of purchase nga Orocan, taga Barangay Lupa, Santa Barbara, Iloilo. Nagaedad 28 anyos. Congratulations sa kay Cristel Joy Suarnaba.
Cristel Joyce Warnaba sa nga Barangay Lupa, Santa Barbara, Iloilo. Siya nga aton sining ikatatlo nga consolation prize winner sa aton sining mga kabombo. Sa muyad to nga aton sining tatlo ka consolation prize winners nga nagdaog sa aton sini nga week 7 sa aton sini nga promo. By the way nga aton sini nga draw gintambungan ini sa aton sini nga FDA representative Mary Jade Tan sa aton sini nga mga kabombo. Kaga ari na nga aton sini nga major prize winners Bombo Cham. Una kita diri sa aton sini nga winner 3,000 pesos. Nagamit ini siya sang proof of purchase nga Silver Swan soy sauce. Nagaedad 32 anyos. Taga Barangay Zona 3 Gostilo Street, La Paz, Iloilo City. Congratulations sa kay Riza Joy Pastrana. Riza Joy Pastrana, ikaw nga aton sini nga third prize winner nga nagadaog sang 3,000 pesos nga cash sa aton sini nga mga kabombo. Kaga aton sini nga second prize winner. Nagamit ini siya sa nga proof of purchase nga Ara Florete coupon, taga Barangay San Pedro, Haro, Iloilo City. Nagaedad 67 anyos. Congratulations sa kay Ernesita Jimenez. Ernesita Jimenez sa nga Barangay San Pedro, Haro, Iloilo City. Aton sini nga winner, second prize winner, 4,000 pesos nga cash ang iya sini nga nadagan sa aton sini nga mga kabombo. Kaga ari na first prize winner nga magadaog sa nga 5,000 pesos nga cash nagamit sang proof of purchase nga Silver Swan soy sauce. Nagaedad 25 anyos. Mapalaron ini siyang aton sining tagdaog. 25 anyos kag taga Barangay Zona 1 San Jose, San Miguel, Iloilo. Congratulations sa kay Beryl Joy Elomba. Beryl Joy Elomba sa Zona 1 San Jose, San Miguel, Iloilo. Congratulations sa imo. Ikaw nagdaog sa aton sini nga first prize winner kag magabaton ikaw sang 5,000 pesos nga cash sa aton sini nga draw. Bombo Cham? Alright, so ang mga winners naton nga lalawagan, ang ila sini nga pag-claim sang premyo is by Monday. Lunes nga adlaw, las 9 sa aga, dapat ari na diri sila sa istasyon sa Bombo Radio magdala sang valid ID para nga ma-verify naton dire or namon no nga indeed ang ginlawag nga pangalan imo ina pangalan ikaw ina kay man sa promo sang Bombo Radio wala sang hokus-pokus wala sang daya matutuod kag lehitimo sini nga mga tagdaog or mga nagapasakop amo iya ang nagadaog sa aton sini nga promo. Bombo Jane. Amo gid Lunes sa aton sini nga mga kabombo dalagid sang duwa ka valid nga ID sa ninyo pamatuod nga kamo nga aton sini nga mga winners. Bombo Cham, solito nang naton ang mga pangalan sang aton sini nga mga winners sa attention gid sa inyo Lunes nga adlaw las 9 sa aga dapat ari na kamo sa istasyon sang Bombo Radio para nga mahatag na sa inyo sini nga nadagan ma-award na sa inyo ang inyo sini nga premyo. Liwat, congratulations sa tato naton ka consolation prizes or prize winners nga magabaton sa nga taga 1,000 ka pesos. Sandaya Cristela Joyce Warnaba sang Barangay Lupa, Santa Barbara, Iloilo. Yolanda Monteclaro sang Delgado Mabolo Street, Iloilo City. Marilo Katotal sang DB Ledesma Street, Haro, Iloilo City. Kagaton sini nga third prize winner nga magabaton 3,000 pesos nga cash. Riza Joy Pastrana, Zona 3, Gostilo Street, La Paz, Iloilo City. Subong man, magabaton 4,000 pesos nga cash. Aton sini nga second prize winner, Ernesita Jimenez, sang Barangay San Pedro, Haro, Iloilo City. Kagangaton sini nga first prize winner, nga magabaton 5,000 pesos nga cash.
Congratulations sa kay Beryl Joy Elomba sa Zona 1, San Jose, San Miguel, Iloilo. So congratulations sa liwat sa inyo. Kaga Lunes nga adlaw, maklaim na ninyo diri inyo sini nga premyo. Dala sang duwa ka valid IDs sa inyo sini nga pag-claim sa nga inyo sini nga premyo. Kaga padayon lang ha para sa aton sini Bombo Cham nga grand draw sa aton sini nga mga kabombo. Padayon lang sa paghimo sa nga madamo ninyo nga entries para nga malaki pina sa aton sini nga grand draw. Back to you Bombo Cham. Thank you so much, Bombo Rojane Los Bañez Galiarde, aton sining promo in charge. So sa Lunes kita sa aton sining maswerte nga mga tagdaog sa aton iyang studio draw. Manghatag naman kita sa nga kabugusan sining 15,000 pesos nga cash prize. Sa Lunes nga adlaw sa aton sining mga studio draw winners. Sa aton sining mga kabombo sa luwat, pwede pa kamo makahulog sa inyo sining mga entries hingagaw para sa aton sining grand draw by September 16 sa masunod na ina nga Sabado. Magpili lamang sa pagbutang sa nga week number, magpili lamang halin numero 1 tubtob numero 7. Pili lang kamo, isa lang ka numero, hindi kamo sa luwat, hindi kamo magbutang sa inyo siniiyang week number 8 o kung butang mo dira late entries, hindi na pwede ma-disqualify kanugon. Pili ka lang halin numero 1 tubtob numero 7. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Panahin lang sa paghulog sa inyo sini nga mga entries kay may tubtob next week pa kita sa pagbaton sa inyo sini mga entries nasa swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. 10 or 13 kabilog nga mga scooter ang natalana sining igadugang nga mga papremyo sa aton sini iyang mga kabombo, ining mga scooter nga ni sa aton sini matag palamati diri sa Iloilo mayara sa nga madaog ug ginapangamuyo ng ginabombo Chris nga may magdaog diri sa electric scooter naton nga ni. Ting electric scooter ni mag-an lang nimo. Sa aton sini mga kabombo kung may magdaog diri sa nga electric scooter sa Iloilo, ipangayuan ta ni sa nga permit. Kag pagyon ta didto sa may Ongka flyover. Hindi man naguro makapamilyar to sa Ongka flyover kay di mag-an mo lang niya ang e-scooter mo. Sa aton sini nga mga kabombo. Sarang niya nga makataklad kay man puwersado ni. Ini nga klase sang electric scooter sa aton sini nga mga kabombo. Ti ko may magdaog diri sa syudad sa Iloilo, sa probinsya sa Iloilo, sang electric scooter, pangayuan ta ka permit nga paagyon tong electric scooter nga ni. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Pagkabalik naton na Banwa Confidential Fund. Sa term pala nga daan nga confidential, hindi na pwede masugid ni kung paras diin. Sa aton sini nga mga kabombo. Sa paghilapit na gid lamang sa tuig 2024, kundi may panibago naman nga national budget ang pungsod. Sa aton sini nga mga kabombo, liwat na naman nga nagpataas ang kilay ang talatapan ni Presidente Bongbong Marcos kag sang Vice Presidente Sara Duterte. Bangod sang tuman kadalagko sini nga mga confidential fund nga gusto nila ibutang sa ilang sining opisina. Anong sa likod sang confidential fund? Istorya naton ini sa paray nga pagpangalagad sa bumuanay sa udto pagbalikta pagkatapos sang mga importante nga pahanumdumi. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 3 to 9, 2023. Ang September 10 ang ginaselebrar worldwide bilang Grandparents' Day. Apang sa September 9, Sabado, ang Plazuela de Iloilo ang mag-celebrate in advance ang sining isa sa mga emotionally important days of the year. Kaupo ng Technocrats Band kagang ila great selection of oldie-goldie songs sa concert at the Plaza. Grandparents' Day Edison. Mangininyo umpisa alas 6 sa gabi sa September 9, Saturday. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags, kagiban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa September 10, Sunday, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa among adlaw sa La Tolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ang climate change magaserbe nga isa ka epektibo nga paagi nga mapauntat sang malinong ang mga gamo sa tunga sa mga kapungsuran. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto diri sa DUFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Istoryahan naton ining confidential fund para sa talatapan ni President Bongbong Marcos. Nagapangayo siya sang 4.5 billion pesos. Confidential kag subong man intelligence funds. Mo manig ang amount sang iya sining ginbuslan nga si President Rodrigo Duterte. Ang Office of the Vice President sa idalom sang bata ni former President Rodrigo Duterte, VP Sara, at the same time DepEd Secretary, nagapangayo siya sang 500 million pesos
nga confidential funds. Pero ang predecessor ya sini, no? Ato lang gina-iswa nila nga lugaw. Why gito yan ang ayo? Pisitas, amo ng mga tinaga sa una sang mga may edad-edad na bla. Pisitas, why isang may ginpangayo si former Vice President Leni Robredo. Sa aton sinikaron niya nga mga tagpalamati. Now, ang ano ning confidential kag intelligence fund gani? Sa 2015 joint circular sa tunga sa Commission on Audit kag Department of Budget and Management, Department of Interior Local Government, Governance Commission for Government-Owned and Controlled Corporations, kag sang Department of National Defense, nag-lay down sang guidelines para sa confidential kag intelligence fund. Ang confidential kag intelligence fund, lump sum ini, nga gina-allocate, no? Gina-set aside sa national budget para iya sa expenses, no? Nga nagakinanglan sa gamiton for surveillance, intelligence information, gathering activities. Sa ngalan niya palangadan, confidential fund for confidential expenses related to surveillance activities in civilian government agencies that are intended to support their mandate or operations. Say man ini banwa sa intelligence fund, no, for intelligence expenses, information gathering activities sa mga uniform kag military personnel kag intelligence sa practitioners nga may direktiba or direkta nga impact sa national security. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. Dugang-dugangan naton ini nga pagplastar sa dugang pa nga mga informasyon regarding sa confidential kag intelligence fund. Mas mayo nga ti may mangin kaupod kita diri, no? Nga well-versed sa layi para nga maplastar naton sa dugang pa nga mga informasyon kag pagpatahag regarding sa sining controversial nga confidential kag intelligence fund during the President Bongbong Marcos administration kag sa iyaman sining nga Vice Presidente si Education Secretary Sara Duterte. We have on the line aton sining nga bombo abogado si Attorney Noel Palomado. Attorney, good afternoon. Si Bombo Cham nila mikal sa Bomboanay South 2, sir. Mayad nga ugto, Bombo Cham, mayad nga ugto sa tanan nga nagapamati, nagabantay sa atong programa diri sa Bombo Radio. Last year, damo man tong ng pang-abaw-abaw sa confidential fund kag intelligence fund, primarily diri sa confidential fund ni VP Sara Duterte. No? Tuman kadako kag nagasto siya gani isang 122 milyones pesos. Ti kun paano ging gasto to ang confidential fund, tido why gito maplastar mayos pumulo kay confidential gani. Subong naman iha, attorney, VP Sara is asking for 500 million pesos para sini sa iya nga confidential fund. Damo pagin sining nagpang-abaw-abaw, ibang ganina salamukan. Attorney Palomado, sir. Pwede mo kami matagan jutay nga background regarding sa sining confidential fund, attorney? Yes, Bombo Champ, no? Confidential gani, no? Galing Confidential and Intelligence Fund. We call it CIF, Bombo Champ, no? Ano bala ini? Anong sahi ini nga pundo, no? Special ini siya nga pundo, Bombo Champ, no? Kung sabihin, hindi ni siya nabilong, no, sa mga regular budget naton. Kaya ang iya sini Bombo Champ nga tawag naton paggasto, no? Kag ang likidasyon. Tawag naton maglikidar ikaw, mag-liquidate ikaw sang imo nga pundo hanungod diri Bombo Champ. Special man, no? Waay ini nagaagi sa regular nga budgeting, wala ini nagaagi Bombo Champ sa regular nga expenditure system, no? Kag wala ini nagaagi sang regular nga audit sang aton nga state auditors from the Commission on Audit, no? Kay tungod ginatago ini, no? Ini sa masami Bombo Champ ginahatag ini nga pundo, ining confidential intelligence funds sa mga law enforcement agencies naton Bombo Champ, no? Ining may mga mandato nga magpangita sa mga intelligent informations, no? Pareho sang NBI, sa military, sang PNP, sang Bureau of Customs, no? Kung sa din ang ila trabaho Bombo Champ, nagakuha sa mga intelligence nga information, no? So ini siguro magamit nila ini nga informasyon kontra, no,
sa mga sindikato, mga kriminal, o kung ini siya sa Coast Guard naton nga units, dito abe sa atong nga West Philippine Sea nga konflikto dito, no? So ini nga pundo, instead nga gina-audit, no, sang aton nga Commission on Audit on a regular basis, ginatago man ni Bongbong Champ, no? Kay siyempre ang iya nga mga kagastuhan sini confidential man. Pagbakal nila sang informasyon, pagbayad nila sa mga ginatawag nila Bongbong Champ nga mga asset, no? Ang atong mga kapulisan, mga intelligence officers naton, may mga asset na sila. Kung sa diin sila nagagather sang ina informasyon, kag hindi nila pwede maabrihan, mapabalo sa publiko. Magkuan kami ni sang una, when I was with the Commission on Audit, Bongbong Champ, ginasil ini sa envelope. Usually ginasubmit ini sa mga may ara sang confidential fund, like for example the military, the police, no, ginasubmit ini sa regional office, sa regional director, and ginasubmit ini direkta sa chairman. Hindi gani ini Bongbong Champ pwede maabrihan sang atong regional director sang COA, no? Ang naga-audit sini sang atong confidential fund is the chairman himself, o kung iya nga authorized nga representante Bongbong Champ. So amo ini siya kasagrado, kakompidente ang ini nga pundo, kag ang paggasto dire. Medyo special ni siya nga pundo, Bongbong Champ. All right. Now, nga anaga kinahanglan gid, for example, samahin karon abi ni Vice President Sara Duterte, nga anaga kinahanglan gid sang 500 million pesos kay kun ipaanggid naton abi sa previous Vice President, si former VP Lenny Robredo, why to yan ang ayo sang Nico Singh or Sintimos ang confidential fund nga karon si Vice President Sara nagapangayo. Isa sa mga rason siguro sina bangod nga siya ang secretary sang Department of Education. Nagakinahanglan gid man bala sa komunikadako nga confidential fund, attorney? Yes, this is the first time, no. Una ini nga pamagi, no, sa subong ini natabo nga nangayo ang aton Vice President sa iya confidential fund. Although ang iya confidential fund nga ginapangayo even last year, Bongbong Champ, is 500 million pesos as BP, no. And she asked more for being the Secretary of the Department of Education for another 150 million, no, last year. So ang nakibot kita siling naton gani, usually sa military kag sa police ini, sa law enforcement agencies ini ginahatag, no, not in a civilian in character nga departamento nga sangay sa atong gobyerno, no. Nakibot kita nga subong ang DepEd kag ang OBP, Office of the Vice President nagapangayo sa amo ni kadalagko nga confidential funds, no. Ang naakon gani nakita sang last year gani, Bongbong Champ, ang Bureau of Bureau of Coast Guard, ang Coast Guard naton bala, ang ila gani nga confidential fund, Bongbong Champ, daw 10 milyones lang, no? During the hearing, the budget deliberation the last time, kung sa kadlaw, dito nakita nga 10 milyones lang, and they are about to guard the whole of the West Philippine Sea, no? And here comes the Secretary of Education justifying herself, asking for 150 million plus the 500 million that she has being the Vice President. When she was asked, no, ginpamangkot ini siya, Bongbong Champ, kaya ginag-justify nga ang sa Department of Education kapangayo ikaw, no? Asiling niya nga gamiton ko na ina sa pagbantay sa mga estudyante, kay kadamo da kuno naga-recruit, kadamo da kuno sa mga child trafficking, no? Nga matabo so sa mga eskwelahan naton. To think, Bongbong Champ, ang iya sakop, ang sangay sa Department of Education covers the elementary, no, hasta sa grade siguro grade 10 naton, and the rest siguro nga estudyante naton aran sa CHED, no. Nakita man nila dito sa deliberation, Bongbong Champ, nga ang CHED mismo ining aton bala sa mga state colleges and universities bala, SUCs naton, wala gani, no, nga mas nakita nila nga mas vulnerable gani ini mga kabataan diri nga kung ginahambalan naton basi may mga komunismo nga masulod like the University of the Philippines and other state universities naton, wala iya gani nagapangayo ang Commission on Higher Education naton. Pero ining aton Department of Education headed by
Vice President Sara Duterte, kadako sang ginapangayo iya. Siling naton, ini sila kay civilian in character, ini nga mga ahensya Bombocham, they should only be users of information, no? But silingon, pwede kaya ka pa intelligence gathering sa mga military, no? Military, police, NBI, and so on. Kay siling naton, ini nga mga ahensya Bombocham, they are the agencies, no? Well-trained, no? Kag amo ng ubra nila Bombocham, indang manguwa, mangalap sang impormasyon. And you can use the information coming from them. Hindi nga ikaw mistra kada iya karon. Ikaw da karon ma-surveillance, ikaw da karon intelligence work, ikaw da may mga inquiries da karon, which is not your work Bombocham, being with the Department of Education, no? So, gipamangkot man dito sa OBP inang mga libreng sakay niya nga mga programa, proyekto Bombocham, hindi kung kinanlan pa na sang intelligence work kay may mga programa siya nga amo na, and she would allot substantial amount, millions of pesos Bombocham para sa inang mga programa nga kalabanan sa aton sa subong Bombocham, isa ina kadakong issue. Thinking nga ang atong gobyerno is very, very short, no? Ano ka scarce ang resources sa atong gobyerno Bombocham. Yes, kay right now sa pila ka mga budget deliberation gani attorney, madamo sang mga ginapang abuhinan sa mga budget sini nila sa bahin sang health, ang mga SUCs to ginapayag man ngati may budget cut. Here comes the Office of the Vice President nga nagakinanglan iya sang tuman kadako sila big chunk sang pundo, no, para iya sa confidential fund. Ang isa pagin sa mga ginalibugan sa mga pumuluyo sila Dre, hindi nila mabalaan kung sa din ini ginagamit attorney kay confidential gani. Yes, no. This is the most abused, no, kind of expenditure kay siling naton gani walay ginahayag. And to think Bombocham ang iya nga sang 2022 intagaan siya sa 221 million coming from the Office of the President, no? Gingamit, tagaan siya sang confidential fund, kagingamit siya ito sa pagpaubra sa mga satellite offices siya. Magsiling ka satellite offices, siguro nagbutang siya sa Davao, wherever, nga mga regions o cities, sang iya opisina sang OBP. And she uses confidential fund to that, no? So, kung tan-awon nimo Bombocham, we try to differentiate a regular expenditure, no, inang regular bala nga gina-deliberate dira sa Kamara kag sa Senate nga budget, and a confidential fund, no. Ang regular expenses niya Bombocham inang line item na iya nakasaysay anong program of works, anong kagastuhanan sina, no. So when you try to see kung diin niya gingasto ang 221 million in 2022 nga expenses niya, gingamit siya kuno patindog sa mga kuan niya, sa mga satellite offices siya in the regions. And this is kung i-classify mo siya, these are not confidential expenses, no. Kung tani ato nga kwarta nagamit pa sang aton nga mga military, police, Coast Guard, who is only given 10 million sa ilang mga intelligence work, no. So kung tanaw mo, so far, no, this is abuse, no. Nakita na naton nga pwede gid maabusuhan ang paggamit sa confidential expenses kung hindi paghugton, no. Like for example in the budget deliberation, kung hindi paghugton sang aton nga mga representante dira, no, aton senador dira ang paghatag sa confidential funds sa mga departamento sa atong gobyerno. Siguro lately Bombocham may nabasahan man ako, I think the Commission on Audit came out also. They want to look into this, no. I think they will be issuing another guideline siguro on the audit of these confidential expenses. Kay nakita siguro man sa Commission on Audit, being an Constitutional Commission Bombocham, nga sama-sami, no, pwede gid ini maabusuhan kag sa subong abi kadamo naman sang mga ahensya sang gobyerno inang civilian in character, no. Like for example, who will prevent DA, no,
Sila BDA, mga ayo man kuya, 150. Kay kita ko, gabi importation sang rice, sang kalamay, no? I will also use that confidential fund to bantayan ini, no? Who will also prevent DSWD, the DPWH, the DNR, no? DNR gani guro Bombochamp pwede pa kay because of the massive nga mga illegal activities, no? Illegal logging sa mga forest naton. But with DepEd, anong sindikato dira sa eskwelahan? Anong pwede mo dira mag-gather ng information to really justify, no, the appropriating a very huge amount of money every year, Bombochamp, no? Kada tuig base nagasaka pa ni gani guro kay last year 500 million. Way ko kabalo subong. Maybe another 500 million, no? Ang gina-allotar, gina-appropriate sang atong Kongreso sa Office of the Vice President kag sa Department of Education, Bombochamp. Aha. All right. Now, attorney, sino ayhan ang ahensya sa gobyerno or sinong opisyal ang pwede sining mahambala biti ipaiway talang anay ina kay do hindi man ina kinahanglan gid sang Office of the Vice President? Attorney Palmado, sir. Remember, Bombochamp, this is the budget period now, no? Magpatak kita di sa September, ara na, sige-sige na ng budget deliberation naton. Coming from the House of the Representatives and the Senate of the Philippines, Bombochamp. The power of the first, no? Natawag nato na, ina siya may poder sa kaban sa gobyerno. The power of the first rests with the Congress, no? Magsiling ikaw Congress, the lower house and the Senate of the Philippines. Sila man lang na ang nagahatag. Although at the beginning of the year, Bombochamp, the President, the executive agency naton, the Office of the President, would prepare in NEP, no? Inang National Expenditure Program. That is the proposal coming from the executive. This is submitted to the House and to this Senate for deliberation. Ang final say sina Bombochamp is the Congress, no? Ang power of the purse ang nagahatag sang pundo sa tanan nga kagastuhanan sa gobyerno is the Congress only, no? So nagligad, kung nakita ninyo, ang deliberation nagligad sa House of Representatives, daw si Sandro Marcos Mantogane, no? Nag-move for termination of the interpellation sa budget ng OBP, and the following days, no? So I think the other day, medyo nasalang si OBP naton, si Vice President Sara Duterte on how she would disburse, she would allocate the funds she would be asking from Congress, no? Dako daw she's asking for 2.8 billion, no? Sa OBP lang, no? When compared to the previous Vice President Leni Robredo, way gani isa ka bilyon ang ginhatag, no? And wala sang confidential and intelligence fund nga ginapangayo kaging hatag, Bombochamp, and nakita man nato it did survive. I don't know so far, Bombochamp, under the Constitution, ano gid ang mandato sa isa ka Vice President, kay nga akong pagpati sa kadamaan siguro pagpati, do spare tire man lang siya, although she was given another department which she can work on with the President, no? But sa kabilugan, siguro kung basahon naton ang atong Constitution, Bombochamp, it's more of spare tire, no? Ulat na siya, no? Kung anong pwede mahimo o kung kung pabuligon siya sa atong Presidente, Bombochamp. Di mag-amo sini, attorney, let us hope for the best. Kag kabay pa nga ti manuktok man sa konsisya ni Vice President Sara Duterte, no? Nga ti ining kwarta, pinangabudlayan ini sa mga taxpayer, pinamalhasan, gamito niya man kung tani sa husto, bisan pa nga ti ini ang nalakip sa confidential fund, kay ti kon maghambal ikaw nga ang Congress lang gid ang mambal nato nabi makasaway, makapauntad sini, ti nakita ta naman ang numero sang sa bahin sang House of Representatives and sa Senate, majority gid sina dira ti mga alay man tanan ni Vice President Sara Duterte and President Bongbong Marcos. So
makambal kita nga ti kung sinong mas madamo amo kuno nang naga-roll mo, Attorney Palomado, sir. Yes, ina man ang natabo, Bombo Champ, no? May isa ka issue nga nagwa, no, during this deliberation. Kay sang year 2022, remember, si Lenny patuya nga budgeteer, no? Tunga lang iya ni Sara at the time, no? Pero sang year 2022, that was last year, no? Nakibot kita nga may haging hatag sa iya nga 221 million nga para sa confidential fund ya. Looking back, ginlantaw nila ang GAA, General Appropriations Act, wala sang naka-approve din ang confidential fund ya. Sangging usisa, Bombo Champ, nakitaan nga si OP, no? Office of the President, ging pasblikan siya sang 221 million. Ina dako na nga issue in auditing parlance siguro, in the legal parlance siguro, kumbala ang isa ka presidente makapasa sang iya pundo sa isa ka departamento like the Office of the Vice President. Kay ang akon pagpati dira bumbotam jump kadamo-damo may mga jurisprudence na sila nga hindi kakapasa, like for example confidential fund kung wala man lang confidential nga line item dito sa OBP, no? Ang tawag namon sina sa auditing kinahanglan may bahay, no? May bahay ba doon, no? And we call it augmentation always, no? Sa amon nga sa auditing namon. If you want a budget transfer, you augment an existing budget line item in one department. But in this case, Bombo Champ, there is no bahay. Walang bahay doon. There is no line item for confidential fund in the OBP budget of Lenny Robredo way back in 2022. So when the president transferred 221 million to the OBP, no, it could be illegal, Bombo Champ. In the last cases that we have there in Arroyo versus Aquino, I think that was the PDAP, I think, and even in the DAP sang una madumduman ni mo, Bombo Champ, inang disbursement acceleration program sang time ni Aquino, ni President Noynoy Aquino, with Secretary Abad at the time. Ang ginghimo nila at that time, that was declared unconstitutional by the Supreme Court, Bombo Champ. Ang tanan nga savings sang departamento, gingtipo niya into one tabungos, no? Ginghimo niya sa isa ka tabungos. Kag siya nag-appropriate ging pangtagaan niya to ang mga iban nga gakinanlan nga ahensya. So siling sang atong Korte Suprema, Bombo Champ, that is unconstitutional because the power of the purse to appropriate certain funds for each department, agencies, rests only with Congress. In so doing, no, ang presidente na yung tipon tanan, kag siya na nagtag na isang sa mga kabataan niya guro sang pundo, which is illegal and unconstitutional, Bombo Champ. Remember the DAP issue nga kadako-dako sang to, the disbursement acceleration program was declared unconstitutional by the Supreme Court because of that theory. Makahalin ka lang sang pundo coming from OP, no, to OBP, no, like for in this instance the 221 million, kung may bahay, if there is a budgeted line item in that department nga augmentahan mo, ang tawag namin na augmentation, like for example in the Department of Health, Bombo Champ, that was the time siguro naging issue man sa Department of Health. May vaccination program ang Department of Health, I think, maybe, basi Denbak siya man to. Naubusan pundo, no? Kung naubusan di man to pundo. May savings sa, I think, mutual benefits funds sa gobyerno, no? Ging dugangan nila, ging augment nila. At that time, it was justified kay may bahay. May isa ka line item nga para sa vaccination program nga nagkulang, no? Nawadaan pundo, no? The DBM or the Office of the President is allowed, no, to augment because may bahay, no? But in this case, citing example sa OP to OBP, sang iya confidential fund, I think this will be a very big issue, no? I think COA should be prepared with this. I think that this can put in trouble officials. Pwede gini mapailan kaso, Bombo Champ, no? Kag pwede gini ma-disallow in audit sa COA if ever they can find, no, ground nga pwede ini ma-disallow in audit, Bombo Champ. All right. So, Attorney
let us hope ka may ara pagid sang ahensya sang gobyerno nga mambal naton ti maghatag sa nagakigo nga pagtamod at the same time mangin transparent na tuhoy sa sining ginahimo karon sang mga opisyales naton sa bahin niya sang Office of the Vice President kag sumugman sining confidential fund. Attorney, thank you so much for your time. Yes, Bombo Champ, no? Manami nga pagstorya, no, sa mga recurrent nga issue subong sa aton nga nasyon. Sa liwat Bombo Champ, madamo nga salamat kag sa aton tagbalamati. May dayag diwat nga hapon na sa tanan. There you have it, si Attorney Noel Palomado aton sini iyang Bombo abogado. Ti amo sini kadako sang kwarta, sang pundo, no? Nga ginapangayo sang Office of the Vice President palamang. Sa aton sini kanon niya matag palamati. Sang nakaligad sini may nadlaw sa isa kahulot kaupod ang mga senador nga ti identified as ally ni Vice President Sara Duterte. Nagtubang siya sa committee, sang Senate Committee on Finance. Sang Lunes, gindipinsahan niya ang Office of the Vice President sa request nga 2.3 billion pesos for 2024 kag ang Department of Education nga pondo nga 758.6 billion pesos. Sa mga palamang kutanon, tuman kalipot ang mga sabat ni Vice President Sara Duterte kag daw kasubong ang ginapasa niya lang ganing saya sining staff. Kag ginambalan nga ti, ikaw na lang da sang ikaw da sabat sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ang mga budget deliberation sa aton sini matag palamati, hindi man ginatama kadugay but siguro isa ka oras, tunga sa oras, pero sa Office of the Vice President, sa aton sini nga mga kabumbo, mas nangin malipot pagid ang nasambit sini nga deliberasyon. Sa pag-move ni Senator Ramon Bong Revilla Jr. nga kortesiya na lang kuno ni sa ikaduha nga pinakamataas nga opisyal sang pungsod. Ti sa budget deliberation to sa Congress, gin-move man to ni Toto Sandro, ni Congressman Sandro Marcos. Nga hindi na niya pwede nga magpanghusisa. Kagway gin panugutan to. Ang mga yara sa minorya or sa minority nga maghusisa pa sa sining budget nga ginapangayo karon sang Department of Education kag sang Office of the Vice President. Sa aton sini mga kabumbo. Ti amo sini kadako nga kwarta, hindi man pwede mapalayag sa pumuluyo sa ordinaryo nga Juan de la Cruz kung paano inigin gasto kay confidential fund gani. Pero kwarta gyapon ini isang taxpayer. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbuti, ano ang sarang pagpangsindikato or makahatag abisang issue in terms of national security sa mga estudyante from grade 1 to grade 12? Di ba? Ngati ang Commission on Higher Education ngani way ga pangayo sang amo sina kadako nga confidential fund. But here comes Vice President Sara Duterte nga gusto niya amugin niya kadako ang confidential fund niya sa aton sini nga mga kabumbo.
Tida mo ganing gambal nga bumbutsam ang confidential fund buinanta kay pakayota na sa nga ungka flyover. Oh. Ipangayo ka mo to kay Inday Sara eh. Oh, ina kon ma-aprobahan sa aton sinima kabumbo, no? Pero tido lapit na lang kuno stirong niya kag ma-aprobahan banwa ang ginaayo ni Vice President Sara Duterte, no? Nga ti budget sang talatapan sang Office of the Vice President. Oh, kung sa mga proyekto gani sa gobyerno, this is where your taxes goes. Oh. Pero sa confidential fund, di na iya makita sa aton sinima kabumbo. But silingon, nga ti yara iya sa diskresyon sang Vice Presidente kung paano niya inagastuhon. Oh? Kag from the looks of it, kay man sa Seneto, damo sa kalyado, sa Congress, damo sa kalyado, tidaw kasubong iya banwa, nga ti ang pinaka-pleasant nga termino is courtesy. Kung si Senator Bong Revilla pa ang pahambalon. Kortesiya na lang, di nyo na pag-usisa. Kung anhon niya na. Kortesiya na lang sa ikaduha nga pinakamataas sini iyang opisyal sa pungsod Pilipinas kung nga nagapangayo siya sang tuman kadako no, nga budget para sa Department of Education kag subong man sa Office of the President kag sa iyasin nga confidential fund. Kortesiya na lang. 37 minutos na kaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon diri sa Bomboanay sa udto istoryahan ta mga kabombo. Top 1 most wanted person sa Region 6 na dakpan sang kapulisan kag presyo sang bugas halin sa supplier nagnubo. Suno sa mga retailer. Ini kay man pa nga mga balita balikan ta matapos ang bilang importante nga mga panumdum. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imulawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization,
Ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital.
Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Standard na time, 46 minutos na kaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Anay sa udto sa DOFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Gladwin Agustilo. Top most wanted, top 1 diri sa Western Visayas, arestado. Kag subong man nagbarato kuno ang bugas suno sa mga retailers. Balik-balikan taduga nga mga balita kag impormasyon. Check waray this time si Bombo Gladwin Gustilo. Bombo Glad sa report, please come in. Bombo Champ, dakop ang 41 anyos nga lalaki nga ginakabig nga top 1 regional level, top 8 naman sa provincial level, kag top 7 naman sa municipal level diri sa General Luna Street sa Barangay San Agustin, Iloilo City, subong nga adlaw. Ang arestado Bombo Champ amo si Joel Branya, 41 anyos ini, isa ka construction worker, kag-residente sa Barangay Rizal Palapala, City proper, Iloilo City. Pinagi sa gintinggog nga pwersa sang kapulisan sang Iloilo City Police Station 1 kag City Intelligence Unit natigayon ang pagdakop sang suspetsado nga may kaso nga rape. Sa interview sa Bombo Radio Iloilo kay Police Captain Roque Jimeno III, ang hepe sang Iloilo City Police Station 1 iyagin payag nga ginhimuslan sang suspect ang hinablos nga menor de edad sang iya nga live-in partner sadtong 2013. Napanahugan ini Bombo Champ sang warrant of arrest sang November 20 to 2022 apang nakapalagyo ini Bombo Champ. Bali sa paagi isang intercept sang intel operatives, kagilayon man nadakpan subong nga adlaw ang aton nga suspetsado. Sa karon priso na ang suspetsado sa talatapan sang Iloilo City Police Station 1 kag magapangatubang sa kaso nga paglapas sa rape sa idalom sang Revised Penal Code sang RA 8353. Yari bala ito papatian si Police Captain Roque Jimeno III, ang hepe sang Iloilo City Police Station 1. Joel Branya, isipit, 41 years old, kag taga Rizal Parapala ni siya. So, nalis niya sa aton, sa regional naton, level naton, number 1 ini siya. And then sa provincial level, number 8, and top number 7 sa municipal level. Ang case ni Joel Branya, bali rape with no bail bond recommended against sa iya man mismo nga hinablos sang iya nga kalibin. Di sir, ang iya nga kaso nga rape sa hinablos ya. Ang nakalibin. Hinablos kang iya nga live-in partner. Sir, kang kano niya ni nakumit sir ang crime nga ni nga rape sir? So according sa naistorya nato ang iya nga kalibin partner, so mga 10 years ago pa daw ang insidente na tabo. Kira sir? 10 years ago. Okay, 10 years ago. So, ang kaso, bago lang ang warrant of arrest, sir? So, ang warrant of arrest nag-abot ini sa November 20, 2022. Daw palagyo ini sa aton mga kapulisan. It so happen nga na intercept naton ini sa kaginasang kagahon, mga 12:05 sa Biridampi sa may San Agustin. Yun ini sang aton niya, yun istorya niya sa mayo sang aton niya intel. So kamusta subong sir ang aton nga suspect sir? So ang suspect nato nara subong sa Lakapsel sa Police Station 1. Okay man kay daw na niya naman naintindihan niya naman ang iyang kaso. Sir, pagdakop niya wala man siya nag-resist sir or nagbato? Actually ginakontak sa sang aton nga mga
na kapilisan kay ni amon operation is damo kami ni joint element isa sang CIU led by Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez ang EKG tapos sa CIRIU ka Coast Guard. So bali ni sila nag-desist kay ginuptan may inisa sang iyang asawa. Bali sir, anong background sa ato? Ano trabaho niya sir? Trabaho yan ni ang Panday and then ang iyang live-in partner is ga-apply ubara. So that's why nga dito sila na conversation sang ato nini nga intel operative sang Police Station 1. Sir, ang live-in partner niya subong, amo na ang hinablos niya or lain naman nga live-in partner sir? Amo na sa ang live-in partner niya nga nag-upod sa iya kagamoy na ang tiya sang iyang hinablos kay daw gin-adapt na nila ang ila hinablos and then sang nagsaka ang kaso nagdagdagan ni sinisang warrant now nagpalagyo ini sila sa may Sigma Kapis. Sir, ang nagpasaka sang kaso ang tiya? Ang nagpasaka sang kaso ang bata mismo and then with the support sang atong WCPD DSWD. Bali sir, ang ginapahayag nga ginhimuslan sir, minor de edad ini or may legal nga edad sir? During that time, sang pagtabo sang insidente, bali minor de edad pa na ang bata. And then sang mga 2022, amo na nagreklamo sila and then nagwa ang warrant of arrest niya sang November 20, 2022. Ato nabatian si Police Captain Roque Jimeno III, ang hepe sang Iloilo City Police Station 1, Bombocham. Alright, mayo ni kay dakop sa aton siniya nga mga kapulisan, maano yan ani, maatubang yan ang maserbisyuan yan ang iya sini nga krimen nga ginahimo, Bomboglad? Sige. Ini si Bombo Glady Gustilo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Thank you so much sa Bombo Gladwin Gustilo sa imong sining report. This time, i-check ko naman ang report ni Bombo Solvinias kay ang presyo kuno sang bugas nubo na gid man. Sa aton sining mga kabombo dito ni sa may Saraga area ha. Lakip na karon ang dugang pagid sini nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini nga palatuntunan aton sini tingwaan nga maplastar diri sa Bombo Hanay sa Udo. Standby kay kagapon sini adlaw may pinulihan sa isa ka pamatanon, may pinulihan sa sulod sa Slakyano susdo mga subay kag do mga piranha nga nakakita iya sang kalanunon. Pinunsukan nila to tiano na tong sitwasyon. Anyway, istoryanta na karon sa aton sining pangalaga check one this time si Bombo Solvinias. Bombo Sol sa report tapos kami. Nagnubo na gidman ang presyo sang sako sang bugas sa supplier nga ginakuhaan ng Ramuel Prudente, isa ka wholesaler kag retailer sang bugas sa Banwa sang Saraga. Sa interview sang Bombo Radio kay Ramuel, iyagin pahayag nga nagnubo na gidman ang hatag sa ila sang ila supplier sang bugas. Halin sa 2,400, 2,500 pataas nga kuha sini, ara na lang subong sa 2,200 pesos ang sako sang bugas. Subong ginabaligya nila ang well-milled sa tag 45 inituhoy man sa ginpapanaog ni President Marcos Jr. nga price ceiling sang bugas sa well-milled. Suno sa iya, bisan nagnubo na ang hatag sa ila sang supplier, duhalos bisan piso indi gid ini sila makaginansya. Bangod, may mga plastic pa ini sila nga ginagamit nga ginasudlan sang mga nagabakal sang bugas. Duhalos hindi na lang gani ini sila magbaligya sang well-milled nga bugas suno man ina kay Ramuel. Sa pihak nga bahin, wala gid sila nagpanubo sang presyo sang mga imported nila nga bugas, kaangay sang Hasmin kag Sinandoming kag iban pa nga mga bugas nga halin sa Vietnam, bangod mahal gid ang kuha nila sini. May ara man sila nga well-milled nga tag 50 or 50 plus sa gihapon, ini ang mga old stock pa nila. Hindi na nila ini gani mapanubuan gid, bangod dako gid ang perdihon sinikon panubuan pa gid nila. Sa dugang nga pahayag aton pamatian si Ramuel Prudente. Regular wala kami stock subong ma'am. Bali ang well-milled tag 45 ang kilo. Bisan maperde kami wala namon nga 45 sa Baterde kami. Kaway kami sang baligya nga 45 Puro sa tayo. Kamu di nga tag 52, 56, ano 55
dito na mga sinanduming bala ma'am sang kwan pa daw taas bang kuha namon. Tapos namon ang bali ang mga special rice, mga asmin, mga Vietnam namon na ang tag 50 kwan 56. Subong ang kuha naton sang supply naton, sir, sa supplier, especially ining mga well-milled, sir? Sa subong ma'am, do nagbara-barato gid man mga tuto ang kuha namon. Tapos baligya namon 45, 44. Perde pa kami piso ma'am. Oo ma'am. Sa subong nga pa. Pero ano ya, sir, ang epekto sa aton sang price ceiling diri, sir, in regards to syempre ang EO 39 natin? So, dako gid ka perdiyan sang kwan ma'am, mga retailer. Kaya ay may ginakuha pa sila nga mataas nga price ang nagligad. Hindi mabaligya nga kwan, baligya la 45 ti kaperdihan gid ma'am. Sir, ang mga bugas naton diri subong ano ni siya, old stock ni siya or bag-o ni siya nga mga stock, sir? May ara ma'am nga old stock tapos may ara man nga bag-o. Ang old stock ko bali ligaw 52 pa ma'am. Oo. Subong ang sinanduming lang ginabaligya ko ma'am sa 50 plus Squad Angelica nga mga Vietnam. Pero ang mga old stock ko, why ko na din kay hindi kay boss ng boss kung ano ma'am. Kag ato nabatian ang pahayag ni Ramuel Prudente, isa ka wholesaler kag retailer sang bugas dira sa Banwa sang Saraga, Bombocham. Sige. Ini si Bombo Marisol Biñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Salamat kida Bombo Sol Binya sa imo sining follow-up report. May kantanan sa sining payag man or pagbutang sang price ceiling sa presyo sang bugas. Nagbulo barato gin man kuno sa bahin sa mga retailer sa mga retailer, sa mga supplier. Pero ini abing executive order number 39, hindi man ini sila nga pang malawigan. Sa aton sini nga mga kabombo, mas luyag naton sang mambal naton long-term solution pagitan ni isabahin iya sang aton sini nga gobyerno, sa sining primary staple food sa mga Pinoy ang bugas. Standby. Ay nga gawon ko lang niyang report ni Bombo Jomar Villao kay daw kasubong niya nga mga piranha ang mga pamatanon nga daw nakakita sa nga kalanunon. Amo sini ang sitwasyon sa natabo kagapon dira sa may distrito sa Haro sa tubang sa isa ka universidad sang ginpunsukan sang grupo sang pamatanon ang pasahero sa sulod sang public utility jeepney. Kagila sining ginpulihan sa puti. Tinanong sistema nung plastada niya nung latest sinadri nga pagpangusisa karon sa aton sini kapulisan kay kita sa video diri Manuao. Sa nasiling ko nga rin mga piranha nga nakakita sa klanunon pinunsukan nila damo sila. Bombo Jomar sa report please come in. Gin-identify dere ni punong barangay Felix Duresa nga 5 ang iya sining mga pumuloyo diri Bombocham kay involved sa sining kinagamo sang damlag lang sa sining pamatanon nga tinag-viral man kung sa diin makita diri nga may may gin atake ini sila nga isa ka individual diri nga nakasakay sa isa ka public utility jeepney sa may barangay San Isidro sa may nasambit diri nga distrito. Based sa information, more or less mga 14 ini sila kabilog tanan kag ang majority diri sa ila ang nagaedad 10 to 15 more or less ang ila siding pangidaron diri sa karon Bombocham. Suno kay punong barangay Felix Duresa ang ining 5 Bombocham may ara na ini sila nga nauyatan nga mga pangalan o galing ti mga minoridad ni sila hindi ma-divulge sang barangay kag ginpatawag naman ang ila siding mga ginikanan sini agod nga ti ma-inform ang mga involvement diri sang ila sini nga mga kabataan. Suno sa natungdan makabig ini silang children at risk o kod ang car
suno sa barangay kay ang ining mga lima diri nga na-mention, may mga daan na ini sila nga record, no? Masabad gid man gali ini sila sa barangay. Amo na nga gina-monitor na ini sila sang barangay kag may ara na mga intervention diri nga ginahimo ang mga opisyalis sa nasambit nga lugar. Dugang sa natungdan base man sa ila sa ding information nga may ara gali kontra ining grupo sang pamatanon halin sa may eskwelahan kay ang information diri sa may Haro National High School halin ining biktima tapos ginbantayan nila hasta nga maka panaog kuntani sa may Bangga pasulod sa may San Isidro kag didto na nga ginpunsukan no sa sining mga pamatanon. Makita diri sa video apisar nga nagalakat ang jeep agin hingagaw pagid nila gindalagan ang ining biktima kag didto nga ginapayag no ginsapote kay way pa abi maka surface ning biktima sa barangay kun ano ang iya sining reklamo kag kun ano man ang iya sining plano diri Bombocham kun ano ka dako no ang extent sang damage kung may aragin man sa iya sining kalawasan sa natabo ning kinagamo sa manasambit nga lugar. Isa man diri ka pasahero ang nakapalabuot man diri mensahe sa aton ngang iban to galing mga pamatanon may mga sukbit pa nga kutsilyo no sa ini sila ang Yes. Kay may isa diri ka video Bombocham nga ano diri no surface man diri nga gipadala sa aton. Ang ining video adri ni siya sa may front nga side balas ang jeep nagapadulong. Kay ang video ni nga subong ang una amo ning do sa likod nis may kilid bla sa piyak kadalan nagakuha ning netizen. So diri sa isa ka anggulo makita diri nga may pasahero nga babae nga nagnaog pa sa front seat no kay ti gusto ya man to hindi madalahig. Amo to nga isa to sa na-mention to nga may nakakita diri nga isa ka pamatanon nga nagasukbit pa sang kutsilyo. So amo na gani luyag man sa barangay nga makasurface na sa ila ang ining biktima agod mabalaan kung anong iya sining nga plano pagidugang kag pati may investigaran man kung din tong iya sining nga mga pilas kung may aragin man sa natabo ni karon nga kinagamo sa lugar. So ang iban sini suno kay punong barangay Duresa di naman ni magdugay kiti maubos nila na identify kay ti may mga pumuluyo man sa lugar nga ara mismo sa nakakita sa sining natabo diri karon nga pagpuli no sa sining grupo sang mga pamatanon sa may nasambit diri karon nga barangay. Ari balay pabati ta si punong barangay Felix Duresa sa mapakigangutan sang Bombo Radio. Pagpungusisa ako, nagatima-tima na sa bipoder sa eskwelahan nalin, so bilantayan na na. Identify na naman ng 5, establish pa naman ng iban. Actually, kung may magtuwang nga complain, mapatawag natin na sunod anytime. Ang 5 nga ni pilay daro nila ni Kap? 15, more or less 15. Taga din? Relocation. Mga ano ko na sila? Mga children at risk, mga car ko na. Wow, okay ho. Nga nakambak nga children at risk, anong mga background sila nila Kap? Grabe. Galing kay may intervention makita na obra sa ila, galing kay budlagid. Grabe ng intervention ng inobra namon sa ila da parang involved na sila sa mga rugby. Tahaw na, involved sa mga kinawatay, nagaganaga na. Ara naman ang rambol na, bago naman ang issue. Actually, grabe ang ano namon, may computer, may sa documents ang intervention namon na sila. Galing kay mga pasawagit kay mga problema, rin sa parents silang problema eh. Kaya wala nila kulang sila sa ano ang parents ng ibanda, ang nanay nagpangasawa, ang tatay, nagpangasawa ang tatay, ang nanay naman ang iba na mga single mother, ang iba na single father, kung ano lang komunidad na ginatagaan man sila sa sang programa para sa ila, may ilagay niya libutan. Okay ha. So pinapang way ma-identify Kap? Sa buong 5 pala na-identify naman, pero mga hindi na madibol, kay mga minor, ibutan sa forma together with isang kay isang kasi ng kaso nila kung ano sila kung mag-guilty sila. So, eskwelahan ni Kap? Pati ulo sa Aro ang report sa ako ni Kena. Si punong barangay Felix Duresa diri Bombocham. All right. Mga minor gid man job sa mga napa-identify? Yes.
mga minor de edad amo tong balik up 10 to 15 no ang more or less ang ila silang pangidaron. Ti kabay pa nga disiplinahon ini sila kay ti do di na gini mayo makol mo in broad daylight punso kanila ang biktima ti kumusta sitwasyon niya Joms? Amo na ang na-mention sa barangay why gid sila palapit sa police station kag sa barangay kun ano gid man ang iya sa nga plano. Diri Bumbochamp. Kaya mo nang isa pagid ka problema kay why nagpanugid sa barangay, why nanugid sa pulis? Amo nang Bala mo na kung anong matabo na dayon. Mapaayo-ayo lang to kag pag-ayo ya mambal sa nga dayon nga vengeance is mine. Ha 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 ha. Jobs. Laban-laban amo nang na-mention do sang barangay man diri Bumbochamp basi sa sunod pagid basi may pagbinalusay lang matabo. Sos Maria, kabay pa nga wala. Sige. Senaryo duging planuhan pagid. Kay halin ko to sa Mayharo National High School, ginahulat na sa daan nga makasakay sa jeep. Tapos dumay timbre ko sa iya, halin to sa ginsakyan niya nga pasakay na sa jeep. Kag ang iban tong grupo dito na nagbantay sa may bangga pakadto sa may sa relocation site adra sa highway tubang sa CPO. Ang ining mga kabataan nga kunong taon ta ang hindi lang ni basta-basta ang ila sining nga kadamuon. Diri Bumbochamp pati itong driver gani ka jeep to nga ginasinggitan nga papanawon ang jeep do natulala man siguro basi do man na man sa na katingala man sa natabo o kun basi man nga basi gintayaan man sa way tala kabalo kay ang lunsay ni why na siya nag-surface diri no nga part ni karon sang biktima sa sining natabo diri nga insidente. Alright. Sige. It is si Bumbo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines. Basta Radio, Bumbo! Salamat kay Bombo Jomar Villa. Kalaw ay isang amo sining nga sitwasyon, no? Why na? Gone are the days nga makahambal pa kita nga ang kabataan, ang pag-asa ng bayan. Hindi man tanan, pero gadamo nga nagadamo sila, ti isa kay sino ay hanang kakulangan siniman nga nagaamo sini ang mga pamatanon subong. Ang iban sining balita hindi naton mapatpat tugyan naton sa iban sin Manus sa Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program ko naman sa kay Tita Reggie. Ismombot siya Blanco Over gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for September 3 to 9, 2023. Ang September 10 ang ginaselebrar worldwide bilang Grandparents' Day. Apang sa September 9, Sabado, ang Plazuela de Iloilo ang mag-celebrate in advance ang sining isa sa mga emotionally important days of the year. Kaupo ng Technocrats Band kagang ila great selection of oldie goldie songs sa concert at the Plaza. Grandparents' Day Edition. Mangininyo umpisa alas 6 sa gabi sa September 9, Saturday. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Mags, kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa September 10, Sunday, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa among adlaw sa La Tolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ang climate change magaserbe nga isa ka epektibo nga paagi nga mapauntat sang malinong ang mga gamo sa tunga sa mga kapungsuran. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023.
Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga studio winners. Grasya nga dako ang ako nabaton sa swerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. Ako si Vilma Gumban sang Barangay Kabugaw Sur, Pabia, Iloilo. Maswerte nga tagdaog sa 6th weekly draw sang September 2, 2023. 5,000 pesos nga cash ang akon nadagan bilang first prize winner. Ari isipon ko 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos, 4,000 pesos, 5,000 pesos nga cash. Epicacent oil ang proof of purchase nga gingamit ko. Ibayad ko gilayon ini sang tuition fee sang akon bata sa college kay wala gid kami sang hulaman sang kwarta kag maayo gid kay man maswerte gid ako sa sini nga promo. Gani kamo man mga kabombo, magpasakop na para kamo man magrasyahan man kasobong ko. Basta Radyo Bombo, Star FM, it's all for you. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarabo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang iningan nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam.
Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manami nga epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ama kapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon sa internet mga kabombo. Happy Saturday. Beautiful weekend. This is Tita Regine. Kag, ari kita diri sa suning hapon parang mag-interview sa aton nga winner. And for the record, siya ni ang pinakauna nga nagsaka diri sa studio para nga maka-live interview kita sa iya. Kay naghambal siya yan kati makadto di siya. And then I was contacting her. Hindi ko man siya makontakt. Anyway, ari na siya di, so ma-interview kita sa iya, no? And sa iban pa dira nga mga mangin future winners man naton if you want, kati diri ka mo sa studio, naton interviewhon, pwede gid. Alright? So sa dili madugay, pag-istoryahon naton si Anonymously Gorgeous, very young pa. Ang aton nga winner, and today being a Saturday, syempre i-reveal man naton later on ang aton nga mangin winner para sa sininga semana. For the meantime, ginaabi-abi ko gid kamo. This is Tita Regine and it's already the 9th of September. Kag sa aton, nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Yes po, feel na natin ang Christmas air because it's just 107 days to go before Christmas. Advance happy
Christmas na. Hindi, alayo pa. But anyway, sa sininga hapon, mga kabombo, as I have said, mag-interview kita sa aton nga winner live diri sa studio sa Bombo Radio. Kagpamatian naton siya kung sa diin at a very young age, she was able to find Jesus na. Kaga, nahibaluan niya na, no? Kung ano ang mga ginaplano sang Ginoo para sa iya, kadamo na sa iya nga mga realizations, kay she's now a member of her ministry sa ilang church. So hibaluon nato ni na, ha? But before that, grabe man ang mga ups and downs nga iya nga naagyan sa iya nga kabuhi sa murang edad niya. So we're going to listen to him in just a little while. For the meantime, ariyan na yung ato nga ambahanon para sa inyo, and this is from Winsett Rosacot, Kung Mahal Mo Siya. Good afternoon. Alam mo na mahal kita, ngunit alam ko rin mahal mo siya. Sa isip ko, gusto kong kalimutan ka, ngunit sa puso ko ay di ko magawa. Pagkawalan ka, ipamigay ka, at hayaan kang umibig ng iba. Di ko pa yata kaya ipagsigawan, ipagpilitan na di na kita minamahal. Di ko na yata kaya kung mahal mo siya. Pipilitin ko limutin ka. Kung mahal mo siya, di kita naalis sa pag-ibig ko. Kung mahal mo siya, alam mo ba, dasal ko araw-araw, matutunan mong ibigin din ako. Ano ba ang gayumang ginagamit mo? Nahuhulog ang buong mundo sa'yo. Mabuti pang doon ka kung saan nagkangiti ka't masaya. Balang araw tatanggapin ko rin na kung mahal mo siya. Pipilitin ko limutin ka. Kung mahal mo siya,
Vincent Rose Hakot para sa inyo mga kabombo. Kung mahal mo siya, tiin mo na lang siya. Joke lang. Anyway, nga ito nga oras. It is now 26 minutes after 2 o'clock. Sige, ipakilala ko na sa inyo ang ato nga winner and first time ever nga diri kita ma-interview sa iya. Live, diri sa studio sa Bombo Radio. Gina-welcome ko gid, kagbuligin niya ako nga welcome on, si Anonymously Gorgeous of Arevalo. Good afternoon gid sa imo. Gorgeous na lang, ha? Good afternoon, tita. Good afternoon, mas gapamati subong. Alright. Siling mo, gamay ka pa, nagapamati ka na sa KLP, sa kahapon lamang program. Mga pila tong edad mo sa nag-umpisa ikaw pamati sa kahapon lamang program? Mga 4 years old siguro, tita. Tuod? Sino nga ba sa imo nga mamati ka sa programa? Sila tito kay sa may radyo, sa balay namon, nagaunay ang radyo sang tita, sang bombo nga stasyonan, permi kami kapamati. Aha. So, dapat matulog, anay, no? Muna nga oras, di ganit mamati, anay kay Tita Regine. And then, ginatulugan ako. Joke. So, mga little girls and little boys, no? Ang mga mothers bala, no? As they listen, ang mga nagabalantay sa mga kabataan nila, as they listen, tiginaupod mo na nila, mga kabataan nila. At syempre, pahuway-huway, amo na ang mga inoras, amo ning ang mga inoras, no? Tiginahambalan ang mga kabataan. Dali na di, tulog na di, iping na di sa akon. Mamati kita kay Tita Regine. So, siguro sa imo, amo mo na, no? Nga ti, doon nasanay ka man nga magpamati na sa kahapon lamang program. As early as 4 years old. Di pala nasubong ang imo nga edad? 15 years old, tita. Wow, 15 anyos na. Ano nang imo nga year level? Grade 11. Okay. Senior high. Sige, umpisahan ta ha. Again, share mo din sa amon. You said, 9 months pa lang ikaw, pero doon may na-experience ka na sa Baguio, Frank. Palihog, abi, istoryahi kami. Kay sang pagbagyo Frank, tita, nagapuli kami sa Haro. Though dito kami bala nagpuli, sang umpisa pa lang sang gabusong pa lang si mama, dangat sa magbata siya sakon. So sang Baguio Frank, ang experience namon ang grabe baha bala sa Haro, tita. Oo. Sa may Altachera. Ti samtang nagabaha, nagasaka ang tubig sa balay. Kinanglan namon mag-evacuate kay basi malumos bala kami sa babaw sa balay bala tita haw. Ti karon may tupad balay kami bala nga buot siya tita ginpasakaya kami sa rooftop nila. Tapos sang time nga masaka kami si mama ag si papa kinanglan nila ihigot ang balay bala sa kahoy tita kay karon basi matumba balang balay balahaw. Ti ako ginabitbit ko ni mama gasaka siya sa may rooftop. Ti karon ambot nga gintungtong yako or gindawhat kami nga abi niya ako ang nahulog. So, gituntong ikaw for a while sa Baba Otop? Kaya tibuligan niya ang imo nga father, parang ihigot. Tapos siling mo doon nag-slide ikaw, mayo lang kay misa nga. Nga nakasabit ko sa sanga tita. Ay, abaw, kung tani hulog ka gid gali, basi kung naanod ka pa to, no? Baw ginaanghilan ka gid, bata ka pa. 9 months old pa lang. Oo, tita. Oo. So, nag-transfer ka mo sa Arevalo, didto gin bata, no? Ni mama mo imo manghod. Tapos siling mo doon nagaselos ka sa manghod mo nga ahaw. Kay tita, sang time bala nga nagbata si mama. So, ang akon edad 3, ti nasanay ko bala sa kay mama nga ginatipan niya ko permi. Tapos sang nag-abot akon manghod do nawad-an si mama oras sakon. Ganon. Na mag-o ko bala. Tapos doon nagaselos ko permi. Doon na kulangan sa pansin. Si mama actually is here also. Updan gid ining aton nga winner nga si Anonymously Gorgeous. Gorgeous na lang itawag ko sa imo. Gamay ka pa, gorgeous ka na. So, pila ka mo ka maguto? Duha lang? Duha lang kami, tita. Puro babae. Alright.
So pila imo edad so may na-encounter ikaw nga buang kag ano iya ginhimo sa imo? 3 years old ko, tita. Sang encounter ko to ang buang sa dalan kay kami dan sa mga pakaduahan ko sa Arevalo, mahilig kami maghampang sa dalan. Di karon gahampang kami, naglabay ang buang. Ginabutong niya ko, tita. Mayo lang kay ang akon nga pakaduha, nagsulod siya. Ako ya, ginbutong ko sang buang, may dala ang buang sang basura. Ginahambal ya nga bata, ya ko kuno. Hala, bayi laki ang buang? Babayi, tita. Tatlo ka tuig, wala sa may gabantay sa inyo? Wala, kay si mama dito sa may piyak balay, gabantay siya sa akon manghod. Ako gahampang ko sa sagwa. Siguro nandula ka lang sa panulukan ni mama mo, abi niya, ara ka lang da sa palibot-libot, gali nakalabot ka na tuya sa igadalan. Anyway, nga nga nagsaylo gani ka mo sa Gimaras? Kay nagsaylo kami sa Gimaras sang una, tita. Kay si papa, may drinking issues na siya. Di karon, ang nagsaylo kami dito para ang balay man namon dito sa Gimaras may tawo man. Kay si nanay, gaupod siya sa amon, nga bantay sa manghod ko. Tapos, nagsaylo kami dito. Kag dito na nga nagdako kami sang manghod ko. Why man niya sa may natabo sa father mo? Ara pa ya si father mo subong? Ara pa man siya, ara siya, tita. Okay. Din siya, ato man siya sa Gimaras? Hindi, ara di siya sa may city. Nag-aobra siya. Aga-obra siya sa city, pero kamuya ato sa Gimaras. Dito guys, start, tapos dito ka mag-eskwela? Oo, pero subong, tita, nagsaylo naman ko di sa city. Pero din ka eskwela? Sa may... Diri na or sa Gimaras pa? Wala po ko ka pa-enjoy, tita, pero masaylo ko di sa city. Dito nag-start naman ang klase? Nag-absent lang ko danay, tita. Kay kinanglan nga mag-transfer ko di liwat. Dali lang nagpamahid sa mata niya si mama mo. Teary-eyed si mama mo. Anyway. So, bali, dito ka subong sa Gimaras, nag-estar pa, enroll ikaw diri sa city. I hope, nga, it's not yet too late para nga mabaton ikaw. Okay, balang ko yan, nag-umpisa na ang klase. Anyway, basi pwede pa man ikaw makahabol eh. So, good luck ha. Good luck ka ba yung maka-eskwela ikaw, maka-transfer ikaw diri. Sa grade 3 ikaw, nagpuli diri ang imo auntie. Bali, utod ni siya sang imo nga mama. Correct? Oo, tita. Kumusta man ang inyong relasyon sa to? Ang pagpuli ni auntie, though nasanay, bala kami, tita, nga close kami ni auntie. Tapos, ginasang bata pa ko, ginapadalaan kami na permi. Tapos, ang nagpuli siya, ang Japon, tita, daw na gaya-payapa kami kay nagpuli si auntie. Okay man ang relasyon namon to ni auntie, sang nagpuli siya, pero samtang nagadugay. Dito na, tita. Ano? Nga, do siguro nagapamag-o ko bala. Kay si auntie naga-star sa balay namon. Tapos, daw, muni na anad ko nga doga-obra kami sa balay, kinanglan na mag-obra. Nasang wala pa siya, wala kang may ga-obra? Wala, si mama lang, tita. Oh, thanks sa kay auntie. At least, kabalo na ka mag-obra sa sulod sang balay. Dali lang, nga ano palagi ang imo nga mother sa inyo, how? Sang time nga nagpalayo si mama, tita, nag-obra siya sa may lapit man lang sa amon, tita. Okay. Pero ako ginbilin niya ko kay nanay, tapos... Sino si nanay? Ang lola ko nga, mama ni mama, tita. Alright. Tapos tira man si auntie mo. So, lumon ka mo sa isa ka balay. Oo, lumon pa kami, tita. Very understandable na setup, no, mga kabombo. Like, tikon na kamuya, nagapuyo ka mo, upod sang inyo nga ginikanan, especially, no, kung ang mother is very doting, mga nanay, amugid na yan, no, feeling nila, ay, bata pa ni bata ko, hindi ko lang anay ni pahugason pinggan, hindi ko lang anay ni pagpalabhon, hindi ko lang anay ni pagsugoon, daw mo na bala, but not with your auntie. Ngati si auntie mo ya,
daw siya ang type siguro nga gusto niya nga kahibalo ka mo sa mga ulubrahon sa sulod sang balay. So ginasugo ka mo. Amo lang nagaling, no? Medyo short siguro ang pasensya ni auntie nyo. Kung kaisa may mga lusi pa na inga portion, no? Very typical. But I'm sure ang intention sa inyo nga auntie is very good. Very good para sa inyo. Pero nakahambal ikaw, nga nag-umpisa na ang imong nga kalbaryo. So nag-updanay na ka mo sa isa ka house sa imong nga auntie. Sang time nga ga-umpisa kami updanay ni auntie sa balay tita, do okay pa man. Pero si mama, nag-obra na to siya sa may lapit, malayo man samon, pero gapuli man siya kada weekends. Na dito nga time na tita, ano na si auntie, do may ano na iya nga pasensya bala tita. Malipot na. For me ako wala man, ginakigan niya man ko. Tapos kung maghampang ko bala sa may mga pakaduaan ko kag mga friends ko man, ginasugat yo ko tita kag ginapapuli sa balay. Unlike sang sa kay mama mo nga ti pag gusto kaya hampang, may tiyempo, no? Nga ti allow ka lang nga ti dito ka sa mga friends mo. So which means, no, nga different ang style sa alaga, sa pag-raise sa mga kabataan sang imo nga mama kag sang iya nga utod. By the way, si auntie mo ni married man ni siya, may family man ni siya? Si auntie married siya pero wala na siya galing sang bata. I see. Do ka mo bali ang iya nga bata, do ka mo sang imo nga utod. So siguro nga di tutok-tutok gid ang auntie niyo sa inyo, no? Nga daw kamo gid ang consider niya nga mga anak. And then she has her own style of raising up children. Kaya siyempre, kamuya sa mama nyo, medyo spoiled, di ba? Very normal sa mga mothers. Kaya amo kita na sa aton mga kabataan, kung pwede pa lang, no? Hindi po patrabahoon. Although may mga ara mo niya nga mga parents, nga gusto nila at a very young age, disiplinado na ang mga kabataan, kabalo na sa mga ulubrahon sa sulod sa panimalay. So basi dira nag-differ ang imo nga auntie kag ang imo nga mama. Siya pala sugo, si mama mo hindi. Pero you said, doon naglaing gid buot mo kay auntie mo to the point kaya doon nagdumot ka gid sa iya. Oo, Tita Reg. Aman. Kay ara ba lang nga permi ako ginabakol, ginakigan. Kabalo man ni si mama mo nga ginabakol ka ni auntie mo? Wala ko gapanugid kay mama, tita. So mong ilang ninabalaan? Oo, tita. Wala. Mama, sumulang ni mo na balaan ginbakol. But I'm sure, no, mayugid siguro ang intention sang imo nga sister. Gusto niya lang nga matudloan ang mga bata mo, madisiplina. But sa imo lang, personally, may na-learn ka man sa auntie mo? Are you thankful nga because of her? Kabalo ka? Ano nga mga trabaho ang ginpaubran niyo sa imo in the first place? Ang thankful gid ko kay auntie, tita, kay kung hindi siya, wala ko di subong. Kag damo man ko may na-learn kay auntie, tita. Damo siya may gintudlo sa akon. Pero muna lang tita ang kisang kalain sang buot. Pero tapos naman to, tita. Correct. Siguro doon na siya ka lang, no? Kay that's not the manner kung paano ka mo yung ginatudloan or padako sang inyo gidya ka ugalingon niya mother. Pero sa iya gusto niya man lang ang inyong kaayuhan. But I would want to know, ano ang mga natudlo sang imo nga auntie nga mga trabaho sa inyo sa sulod sang balay? Panghugas pinggan, tita. That's very typical. Ang tigang. Tapos panilhig. Tapos ang panupi na blas ang mga bayo, tita. Di mga ulubrahon, yun man iya dapat sa mga dapat tanan kita, no? Kita nga mga kabataan, adult and children, kabalo kita sina. Siyempre, kung gamay pa, mas better, no? Nga samtang gamay pa, matudloan na sa sini nga mga ulubrahon. Preparation tama na mo sa ulihi, you are going to be a homemaker. Manami man na kung magpamilya ikaw sa ulihi, at least kabalo ka na yung magtigang, kabalo kaya mang panilo balay, kabalo kaya mang hugas pinggan, kabalo kaya mamilo sa mga bayo. Mga pila edad mo to how, kag sang pati manghod mo ginatudloan niya man? Wala, tita, kay isang time nga dito si mama gindalay akon manghod. Ako ginbiling niya lang ko kay nanay. So ikaw lang isa, bale? Oo, tita.
mga pileto edad mo sa nag-umpisa siya nga nagpanudlo sa imo? Nga obrahon mo na, maamo ka na. Ang grade 4, tita. Pila edad sa grade 4? Mga 10 years old? Oo, Pila? tita. Or 8? Okay. So that time, because bata ka pa, hindi mo naintindihan, no? Because wala ka na anad, nga kumbaga gina-compel kagid sang imo yung nga mother nga kinahanglan manghugas kagid pinggan, kinahanglan manglimpyo kagid balay, wala, no? Kaya in as much as possible siya siguro kung kaya man lang himuon, siya na lang. But not with your auntie. Nga amo gid siya ang nagtudlo sa imo para nga manuto ikaw as early as grade 4 ikaw, nga makabalo ka magtigang, manghugas ikaw pinggan, maglimpyo ikaw balay. So that time hindi mo maintindihan, no? Of course bilang bata. Usually kitaya do feeling nato na nga ako lang yung permingi na sugo man, ara ka manda, tabaran ko ako niya, gusto ko pa yung maghampang. Gusto ko na lang yung nga mag-eskwela para nga wala ko yung ulubrahon. So, very typical para sa isa ka bata. That's why siguro, and that time, hindi mo siya maintindihan, and the fact nga ang imo nga mother, wala gani iga mo na sa imo. Pero siya ang nag-compel. But after realizing nga mga maayo man to gali nga, himo sa imo, it's just that sometimes nagka-short lang ang temper niya. Though hindi niya lang ikaw mapasensyahan kasi siguro siya ang type nga gusto niya pag nagsugo siya, ara dayon. No. Tapos ikaw naman niya, karon lang kay mampang pa ko or karon lang kay may obrahon pa ko. Siguro amo na ang natabo gid sa inyo nga duha. But now ngati ara na ang imo panimuot na na-realize mo no nga it's all for your own good. Kag very thankful ka gani nga at least natudloan ka ni auntie mo nga maghimo sa mga amo sina. So subong ang mga nahibaloan mo nga ina gina-apply mo na sige ng imo nga obra sa inyo nga sulod sang balay? Oo, tita. Sang time nga nagpalayo kay mama, dida ko na apply ang mga gintudlo ni auntie sang una. Subong na-appreciate mo. Kahit kung wala ka to natudloan ni auntie mo, paano ayhan ikaw makasurvive? Ngati ikaw lang ang nagapangabuhi or ikaw lang kag malayo sa imo nga mother, malayo sa imo nga mga ginikanan. Nga nga nagdesisyon ka gani nga mag-eskwela diri sa syudad? Ang nagdesisyon ko, tita, nga mag-eskwela diri sa syudad kay ang gusto ko bala, tita, nga magpalayo bala, tita. Natakaan ka na kay auntie mo? Hindi man, pero gusto ko man magpalayo nga makapag-isip-isip man ko bala, tita. How? Do feeling mo do punong-puno ka nag-hid mo to nga time? Ano nga year level ka to? Ang 3rd year high school, tita. I see. So, paano ka nakahambal? Nga sa syudad mo gid man nabalaan ang mga rason kung nga di dapat amo ina ang imo nga i-go through sa imo nga kabuhi. Ang nakahambal ko, tita, nga sa syudad gid man mabalaan kung ang mga dapat mo bala maagyan sa kabuhi bala, tita, kay sa syudad hindi siya para sa probinsya bala, tita, nga ang kinanglan mo daw ka hapos lang bala makuha bala, tita, nga do lapit lang bala. Ang syudad malapit man siya, pero diri sa syudad kinanglan mo, tita, nga maging independent, maging pisan. Tapos do kinanglan mo bala, tita, nga do maisip man nga lain gid man gali ang syudad sa probinsya, tita. I see. So you thought nga sa imo nga pagsaylo diri sa syudad, mas mangin comfortable ang imo nga pangabuhi, not knowing nga diri gali nagmuklat ang imo nga mga mata. You were saying nga kung dito sa inyo nga lugar, kagamay lang sa inyo nga lugar to, though everything is just so easy access diri sa syudad. Imagine mo na kung wala ka man yung inuplite sa sikad, lakton mo gid, di bala? And then, ang tanan diri ginabakal. Dito ya sa inyo nga lugar, siguro mamuksi-muksi ka lang to sa mga balunggay, pwede gid. And, most of all, ang imo nga mga na-learn dito, na-apply mo gid diri because you realize diri sa syudad, layo ka sa family mo, kung may ginaistaran ikaw, kinahanglan mo nga mag-adjust, kinahanglan mo nga magbulig sa sulod sang panimalay. So, perfect. Ngati na-train na ikaw sang imo nga auntie. And then, diri ka man sa syudad, you said, nga nakasimba na permi. So, saan dito ka sa inyo? Though, wala lang sa bungog mo, kung every Sunday, whether makasimba ka or not, okay lang?
Sang dito sa amon tita, nagasimba man kami, permi kami gasimba ni nanay, halin sang bata pa ko tita. Sang daw mga pandemic na lang ito nga, daw wala na kami gasimba permi. Kag daw dito na bala tita, daw nagpalayo na ako nga buot bala sa simbahan. Okay. So, sino nag-encourage sa imo? At isimba naman tabala, upod ta, masimba kita? Ang mga pakadua ko, tita. Bali, mga kaedad mo man sila? Ang hindi, ahead ko sa ila, tita, mga 2 years. So mga younger pag sila sa imo. Pero at least, may upod ikaw nga magsimba diri. And then, sino nagduso sa imo nga magsulod ka sa choir? Si Lola, tita. Sino nga lola? Ang sa father ko nga side. I see. Siguro nakita niya nga may potential ikaw sa pagkanta. Mayara gid man. Miyara gid man guro tita. So naga-solo-solo ikaw. Kung nag-choir ka mo, magkanta ka mo sa choir. Wala, tita. Do naga-intra lang ko, pero wala ko naga-solo. Ano ka nakalawig dira nga naga-entra? Almost 1 year naman, tita. I see. So medyo bago pa lang, no? Enjoy ka man? Oo, tita. Enjoy din ko pa. Nagakanta ka. And then, may ministry na ikaw. Ano ini? Youth ministry? Oo, tita. Youth ministry sa ito man sa amon. Diri or sa lugar nyo? Diri sa may city. Sa city na. So, how do you find yourself being a member na sa isa ka ministry? Ano ang mga pagbago nga nabatyagan mo sa imong mga kaugalingon? Ang mga pagbago nga nabatyagan ko sa akon kaugalingon, tita, sang nag-intro ko sa ministry, ang isa ka bagay nga hindi ikaw isahanon, tita. Sino gali mo upod? Si Lord, tita, kag ang mga ano man sa ministry. So feeling mo you found a place where you belong. Doon mo na. O, tita. Doon may belongingness. Home, tita. Yes, so home. Kay ti ara dira no nga nagahatag sa imo sang comfort, peace, joy, love, everything. And amo ina ang aton nga Ginoo nga mas nakilala mo sang nag-join ka na sa imong ministry. Pero sumunod na huya ka pa nga mag-share no nga Kay nahuya ko sang ligad, tita, kay bag-o pa lang ko daan. Daw wala pa ko bala confidence bala nga ihambal sa ila nga amuni ang naagyan ko. Nahuya pa ko, tita. So that time, do may pug-ok pa sa imo nga heart, no? Nga ginbilin sa natabo sa inyo, sang imo nga auntie, nga daw wala mo pa siya na forgive because ang iyang mga panghimo sa imo. Pero what happened? Parang matun-an mo siya nga i-forgive. Hibaloon nato na ha? Sabton mo ang pamangkot ko nga ina. Sa ating pagpanumbalik, mga kabombo, we are still interviewing si Anonymously Gorgeous, ang ating winner from Arevalo, Iloilo City. Panumbalikan naton, kagtapusan natin ang pag-interview sa iya. And just a little while, sa pagpanumbalik sa kahapon naman program, kaupo din niyo si Tita Reggie. Ang tambo o kung bamboo shoots magaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring.
Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma. Dali, ang aton nga winner, si Gorgeous na lang. Hindi na anonymous. Si Gorgeous na lang. So, Gorgeous, ano ang nagbukas? What paved the way para nga ma-forgive mo eventually ang imo nga auntie nga sa nagkado ka diri, before ka pa nga nag-join sa ministry, daw may ara ka pa sang lain sang buot sa iya. Ang nagbukas, tita, nga ma-forgive ko to si auntie, tita, kay ang akon bala nga sang time nga nahapo ko bala tita, dito ka na-realize nga do ka bugat bala tita sa pamatsyag bala kung hindi ka magpatawad. Ang bagan nila tita nga you never really love someone until you learn to forgive. Wow. So, na-realize mo na. Oo, tita. So, gina-practice mo na gid na ang being forgiving. Oo, tita. And what kind of feeling ang ginhatag sina sa imo? Kamag-an, tita. Kamag-an nga wala ka na may ginabatsyag nga kaakig or hindi ka bugat nga pamatsyagan bala nga ay akig pa ko na siya, ay hindi ko na siya pagsapakon. Do ka comfortable bala tita how? Gusto ka namin gid, no? And that is because naka-help man ang inyong guidance counselor. Oo, tita. Because every now and then do gina-atake ikaw. So feeling niya do may ginahuptan ikaw, do may gina-carry ikaw sa imong heart. So nag-open up ka to sa iya. Oo, tita. Ano hambal niya sa imo? Ano bala tita, nakabata pa sa akon tita, kag kabugat na sa akon sang ginabatsyag ko bala tita. Nga do ano ko bala tita how, but dapat wala i-enjoy ko pa akon nga youth, tapos ang hindi ko bala tita magpaka-stress bala tita how. Correct. So, sila mo nanging suki ikaw sa inyong clinic, but after nga na-forgive mo ang imong auntie, doon nag-stop na ang imong mga bouts sang asthma or hapo? Ang nag-stop naman siya tita Oo. Subong ya, do wala ka naman ginaatake. Do wala naman tita. Pero nakaistoryahan na gid man kamo sang imong auntie, as in naka-reconcile na gid man kamo? Oo tita, sang time nga nagpuli ko dito sa lugar namon. That's good. So ngayo ka sorry sa iya, nakaistoryahan na ikaw mga duha, then hambal niya sa imo. Ang nangayo siya sorry tita tapos siya ang nangayo sorry. Di ikaw. Nagngayo mo ko siya sorry tita. Kag dito na nga ka-caring siya tita, tapos dito ko na nabatsyagan nga palangga ko tita. And now you understood kung nga ang ginamo niya ikaw sa dito. Okay, so nag-learn ka na nga mag-share sa inyong church. Oo tita, sang time nga nag-recollection kami bala before sang Christmas. Dito naka-time nga dito na ko nga naka-learn nga i-share ko sa ministry ang experience nga muni. Gapamati gid sila tita mga manang, mga manong namon, mga upod namon sa ministry. Siguro damo man ang nakarelate sa imong gin-share, no? O tita. So kamo yan nakapatawaray na sa imong auntie. So kumusta subong ang inyong relasyon? Ang okay gid tita. For me ako ginakamusta, tapos ginabalan niya ko for me nga I love you. Tapos amo na titay nga ka-caring siya tita subong. Okay. And is it true nga din nagkabulig siya sa imo sa pag-eskwela mo? Oo tita, kung mabangkot siya kung may balon ako, gahatag siya balon. Mahigid. So nagasigi ka pa sa imong ministry? Ang subong tita, wala na tita, kay nagbalik ko dito sa lugar namon. Pero mabalik ko tita. Oo, kay ma-transfer ka naman diri. O tita. Ay, dapat ingagawon ni gid ay mama maka-pa-enroll gid siya para nga makasigi-sige sa iyang pag-eskwela. So kumusta ka subong? Ang okay gid tita. Di ang imong mga records to dapat i-process mo na para nga pag-abot mo di ready ka na makapa-enroll.
Okay? Manog ano ka gani? Manog grade 11, tita. I see. At 15 years old, no? So, kadamo sa imo nga na-learn at a very young age. May mga naagyan ikaw before, hindi mo maintindihan kung mo bata pa, but may mga realizations. Karami isang imo nga mga realizations nga you understood kung nga ang ginamo to ikaw ni auntie mo nga gitudloan ka gid siguro sometimes no nga daw may puwersa kay ti gusto niya lang nga magdako ka nga maayo nga bata and at the same time madamo sa nabalaan nga mga ulubrahon because kabalo siya nga magamit mo gid ina no ito mga pang training niya sa imo nga mga ulubrahon mga very basic nga ulubrahon para sa sulod sang balay. Later on, kung mangin homemaker ka na, dira mo gid mas ma-appreciate nga gintudloan ka sang imo nga auntie. So ano subang imo nga mabilin sa aton nga mga pamatan-on kaangay mo man? Anong mensahe mo sa ila? Ang mabilin ko lang sa kaangay ko nga pamatan-on subong nga kung ginahambalan ka mo sang inyong mga ginikanan or sinoda, magpamati gid kamo kay para gid na sa inyo kaayuhan nga sa pila ka adlaw magamit nyo gid kag hindi ko mag ano bala tita maglain sang banas nga do ano bala tita nga do malain bala sa pila ka adlaw bala tita. Yes. And so ako I suggest na balikan mo gid ang imong ministry because that's where you are going to know deeper ang aton nga Ginoo and you would go closer sa iya. So magiyahan ka gid no and be very thankful nga sa bata mo pa nga edad nakilala mo na ang aton nga Dios. So thank you very much gid sa imo sa pagkarimo diri and for sharing with us your beautiful story. May liyag ka nga tamyawon? Ang ginatamyaw ko lang tita si nanay. Nagkapamati subong, nay, kung pamati ka man subong nay, okay lang ko din nay Palangga tagig ka nay. May ara pa? Tapos ang mga classmates ko or ang mga nagapamati subong nga taga dito sa amon. Hello, mayong hapon. Kag gusto ko lang pasalamatan si mama, tita. Kay tungod kay mama, tita, naging amo ko ni subong kung wala ako ginatipan bala tita haw. Kag kung wala ako ginasuportahan. Tapos ang gusto ko man nagpasalamat tita kay auntie, kay kung hindi tungod siya, hindi ko ni ma-learn nga magpatawad, tita. Correct. So, kanami, gid, no? May ara pa? Ang kay Papa, salamat sa tanan pa. Ang diya mo na-prove nga ang tanan nga tao may pinagbag-o kung gustoon lang nila. Salamat, gid sa pagpalangga mo sa hamon ni Nini. So nagbago na ang iyong mga father, wala na to sang mga drinking issues. Wala na siya, tita. And you continue praying for him. Okay? So kaupod na kamo subong sang imo nga mama? Or trabaho pa siya gyapon? Ang upod na kami tita ni mama. Sa pagpangabuhi? Tita. Alright. So isa ka balay, opdanay na kamo sa liwat? Hindi. Man, tita, kaya mabalik po ko di sa city. So malayo ay naman kamo? Malayo ay naman kamo. I see. But of course, you know, nga ara lang gid, no? Ang support kag ang presensya sang imo nga mother at all times. Okay? And most of all, you're in good hands because kabalo ikaw, no? Kung sino ang pinaka-importante sa aton diri nga pagpangabuhi nga makagiya kag makahatagid sang mga manami nga mga pagtulunan sa aton, and it is our Lord Jesus. So again, congratulations sa imo. Thank you very much. Gina-alert ko dagali sa dalom si Bombo Ryan. Right? Pwede mo na lang di mapasaka ang pilarmahan sa aton diri nga winner para nga ma-release na ang iyang prize. So thank you very much. Maraming salamat sa inyo. Ang aton nga pag-announce ang aton nga winner sa aton nga pagpanumbalik diri gihapon sa kahapon lamang program pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalaw. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo
temporaryo lang nga nagakabatigan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang Before I announce ang ating winner para sa siningang simana, syempre ang akong giging pagpasalamat sa inyo tanan mga kabombo for the stories na ginasupply ninyo diri sa aton so that every day, every afternoon sa ating pag-inupdanay may ara gid kita nga ibilin nga mga matahong mga makalilingaw kag napunan sa mga inspirasyon nga mga istorya para sa inyo, and that is because of your generosity to share sa mga inagihan ninyo sa kabuhi diri sa kahapon lamang program. And so again, maraming salamat sa mga nagapaladala sa ilang mga istorya diri sa KLP and sa mga luyagman nga mag-share, mangin kabahin sa sininga palatuntunan. Feel free gid nga magpadala sang inyo nga mga istorya man sa kabuhi. Paki-email nyo lang ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede isulat at then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa kinanis ang Western Samar, I am going to finish reading your story on Monday. Samtang ang aton nga winner para sa siningang semana to win 1,000 pesos in cash. And if you can and if you like, pwede man no, nga diri ko ikaw sa studio pag-interviewon. Kung ano lang ang pinaka-convenient para sa imo, pwede kita ka video call or if you like live diri sa studio. Congratulations sa aton nga winner for this week. Waisan liwan, kundi si Lolo Erning. Again, ang aton nga winner for this week si Lolo Erning. And with that, mga kabombo, nagpasalamat kita ko sa inyo tanan. Madaming salamat for your stories and for your time nga ginashare din sa aton every afternoon from Monday to Saturday. So kita ay naman kita sa Lunes. Enjoy your weekend. Madaming salamat sa gihapon. Iniinyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.